suportahan ni Dr. Bayo ang mga microflora sang imong nga flowers para ma-maintain ang desired pH acidity sang sini kag ma-maintain ang hamot sina. D3 Bio with Physio. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumagos ang D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. Hamot ang bulak. Yes. Sama. Bulaklak, bulaklak. Sa buhay ay kailangan. Bubuka ang bulaklak. So ang bulaklak. Sa hilanat Sir JP, sipon kag ubo, amo ning simptomas ang ginatawag trangkaso. Correct. Ini ang nagapamatuod nga nagatrabaho ang imong immune system, no? Apang kung masobrahan sa reaksyon ang imong immune system, mahulog ini sa cytokine storm, no? Dire makabulig ang D3 Bio nga may ara sang vitamin D3 nga nagaregulate sang immune response ng imong mga white blood cells, especially ang imong T regulator cells. Subong wala mahadlok ang tao sa sa COVID. Especially kabalos la D3 Bio. D3 Bio with Physio. D3 Bio. Ako si Rosita, kapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa pagligon sang kaugatan. Nagtumar ako. Sa isa ka bulan, nabatsyagan ko ang epekto nga nagpagsiklawas. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ang D3 Bio makabulig sa madasig nga pag-ayo sa mga pilas. Ilabi na kung ikaw ang may mataas nga blood sugar levels, dugay mag-ayo na. Pero kung D3 Bio ka, dasig mo ang pawan. Luwas sa ginapataas sang lauric acid. Ngayara sa D3 Bio ang imo nga insulin sensitivity para hindi na magtaas ang imo nga blood sugar. Ginpaamanan painis ang D3 or vitamin D3 nga nag-stimulate sang imo nga mga macrophages, neutrophils kag monocyte para tinuan ang pilas batok sa kagaw kay iban pa nga mga wound debris. Kag ang vitamin D3 Sir JP ngayara sa D3 Bio no, makabulig gid sa pag-repair sang mga damaged tissue sa lawas. Kay bangod nagatapik ini sa vitamin D receptor sang collagen para makayo ang guba nga parte sang tissues sa imo nga lawas hilabi na sa mga damaged organs no, kag mga pilas sa panit. Economic ijang D3 Bio no, pilas-pilas ka. Di pagyapon mo inom D3 Bio, pero digit ka mo. So, amo na mabintaha nga pala inom ka D3 Bio adlaw-adlaw. Bago nag-discuss ko kuno nga ang babae flower, ang hardinero nag-chat. Niya sa Wibis la ko makadto kay pamunyag pa ko sa mga flowers. Actually, why na siya ga-garden eh. Ginapang galbot lang ang flower. Kag ginahimo ya bouquet. D3 Bio with Physio. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako ang may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. Yari naman ang pinakasadya, pinakamaduagon, kag pinakadako nga festibidad sa syudad sang Iloilo, ang Dinagyang 2025. Ikadulong sa inyo sang K5 News FM News Team ang mga pinaka-importante nga update at pinaka-init nga mga balita na hanungod sa sitwasyon sang syudad sa kasadyahan kag ilabi na sa pagsambuwa sang 8 ka tribo sa Ati-Ati Tribe Competition.
K5 News FM Dinagyang 2025 Special Coverage Enero 26, 2025 88.7 sa inyong mga radyo kag live sa aton official Facebook page K5 News FM Iloilo 88.7 K5 News FM Dinagyang 2025 Special Coverage Iloilo, viva Señor Santo Niño, alabera, Iloilo. D3 Bio ang suplemento ko, kakas ang ubok at sipon, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes arthritis magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, nabuling mapaniwang kayotong at kaintay. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tunod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Gabulig sa pagtapna sang gagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Gabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Gabulig sa pagpanami sang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Magklinika Spore Biotics. Okay ka, may kape ka sa K5. Sa solid nga tagpalamati nga wala nagahalin-halin sang ilang radyo kag nakatutok pirmi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Basi ikaw na ang amon madakpan kag makadaog sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka K5. Diri lang sa kampyon nga istasyon K5 News FM Iloilo 88.7. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na mo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow!
Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Yari ang testimonya sang aton mga ka-K5 na nagdaog sang cash prizes sa Suki Ayuda Promo matapos magbakal sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Ako galing si LCL Bukayan sa Bongko, Butotan, Iloilo. Nalipay ko nga nagdaog ko sang kas na 10,000 pesos. Blessing halin sa kay Jesus. So, kina-encourage lagi ka mo, kadto ka mo diri ka magbakal. Para nga makatilaw ka mo, kag magkadto ka mo diri ka magbakal sa mga vitamins na makahatag sa inyo sa pagpugo ng mag-ano ang ato ng mga balatian. Gani ikaw, kung luyag mo man magdaog sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kag sang mga cash prizes, intra na sa Suki Ayuda Promo. Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM 88.7 para sa dugang nga mga detalye. Dali ka mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil nga gatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh, a natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Nga aga pamati ka sa K5 News FM. Gapamati kita ko sa K5 News FM kaya mo na pirming ginapamatian ni Mama. Pro, ga-enjoy man ko ah. Ako gali si Christina sang Mandurriao, Iloilo. Tunay nga ka K5. O ikaw, ano bala ang imo ginapamatian? Tutok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Wow, may puso. Day, pati ko damo ka na admirer, subong. Amo giniya, day. Basta naka-DTX Beauty Soap. Diba? Dumduman mo sang lalaki ka pa. Madamo alap-ap kag punggod ang imo, guya. Oy, hipos na gani ha? Awayon pa kakaroon! DTX Beauty Soap. All natural at gentle sa bala. Nakakakinis at nakakalinis. Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Zay, grabe bala ang energy ni Boyet. Duwala agahubas. Oo, baladay. Bisan tig-tatlo na kaadlaw. Ay, abaw, gabato, gihapon. Kagday, ang gana niya bala. Dawli yun, nga gutom-gutom. Dali lang baladay. Hindi ka magsiling ah. Oh, hindi. Kamu man ni Boyet. Extend Food Supplement. Nagahatag enerhiya, kapabaskog sang resistensya, kagapadugang sang gana. Extend Food Supplement. Kalupok-lupok ba? Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. Mga
Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, 15 minutos barba nakaligad sa taktang alas 7 sa aga. Ang oras ginadulong sa tos karawan sang Mighty C. Mighty singit pabasko nga alkaline nga vitamin C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Masgid pabasko, masgid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Rey Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos on the spot. Komentaryo nga patas, kag serbisyo nga wagas. Rey Umalay para sa Foro de los Pueblos. Kampiyon, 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 kampiyon! Kampiyon, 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 kampiyon! Ang kampiyon nga tandem sa aga, Rey Espeja Umalay at Ted Aujero Francia. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas! Mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning Western Visayas. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Kamusta kamo tanan? Kamusta ang aton sini mga pinarangga nga mga tagpramati, mga suki naton sa kahanginan nga nagaupod na sa aton sini nga pagpangalagad subong nga aga adlaw kita sang Martes mga ka K5. Today is Tuesday. Pizza 7 kita sa karon sa bulan sang Enero tuig 2025. Sa aton sini nga mga ka K5, January 7, 2025, Tuesday. Kamusta kamo tanan sa tanan-tanan nga nagasaulog sang ilang birthday? Happy birthday! Sa tanan nga nagasaulog sang ilang kapistahan, happy fiesta sa inyo nga tanan.
sa mga pinarangga naton nga mga suki nga mga tagplamati sa bilog nga probinsya sang Iloilo, umalin sa Permira distrito pakadto sa Quinto distrito. Isa ka manayaya kag mayad-ayad nga aga sa inyo nga tanan mga ka K5. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos on the spot. Sa aton sini nga mga mamang tsoper, mga toda drivers nga nakatutok naman sa K5 News FM Iloilo 88.7. Sa aton sini nga mga K5 taxi patroller, sa mga modernized jeepneys naton WVTC mobile patrollers, sa aton sini nga mga KISS K5 Iloilo solid supporters, sa mga overseas Filipino workers abroad, OFW Fans Club International 1 and 2, nga nakatutok naman sa aton sini nga pagpangalagad mga ka K5. Good morning. Maayad-ayad nga aga sa inyo nga tanan. Sa aton sini nga mga Foro suki sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amil Itang. Uy, good morning. Kag sa tanan-tanan kag kutob malabutan sang aton sini nga pagwaragwag. Live kita nga mabatian mga kabyanan sa inyo sini mga transistor radio sa FM dial sa 88.7 pinakauna nga frequency sa inyo mga FM band sa aton sini nga mga ka K5. Kag mabatian man kita kag makitaan live na live pinaagi sa aton sini mga official Facebook pages sang K5 News FM Iloilo, ang K5 News FM 88.7 kag K5 News FM Iloilo mga ka K5. Live man kita nga naga-broadcast pinaagi sa Discover Putotan Iloilo nga official Facebook page. I-like kag i-share ang ila sini nga official Facebook page mga ka K5. Amo man sa aton sini nga mga sister stations sa Miagao, Leganes, Kalinog, kag sa may Dumangas, amo man sa Pasig City, kag sa K5 News FM Sara Iloilo, dira sa may Quinto distrito mga ka K5, kag sa mga kaiping nga mga kabanwahanan. Good morning sa inyo nga tanan. Alas 7:20 sa aga mga kauturan, sa may mga opisina, may klase, aga pa, bugtaw na, panghimos, digamo, magpangapis ang Klinika DTX Coffee Mix para healthy permi, kag ma-energize kita aga-aga pa. Kaya ang aton sini kape nga ginainom mga ka K5, ang kape nga may alibyo sa aton sini nga lawas, ang Klinika DTX Coffee Mix. May ara sang ampalaya extract kag di-sugared cane extract nga halin sa panit sang tubo. May chia seeds nga sarangid makapanami ka makapaslim sang inyo sini nga lawas. Ang Klinika DTX Coffee Mix nga himo sa herbal, walang halong chemical. Klinika DTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa. Foro de los Pueblos. Sa mga way pa makabangon, way pa makabugtaw na may pang barikutot hasta subong. Bugtaw natin nga kita magbugtaw sugatao ng mayong nga adlaw. Mga ka K5 yari ng aton sini nga pagpamukaw. Hoy! Pagbararangon ro kamo dyan, kag magpararigos. Adlawon tanaron dyan. Gapani mahoron tinyo. Bugtaw! Bugtaw ron! Foro de los Pueblos. Alas 7:22 aga mga ka K5 oras diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 sa Foro de los Pueblos program. Sa aton sini nga mga online viewers, nakatutok subong aga si Ma'am Maritalia Michelina, Malan sa Kalanoy RJ, Sir RJ, good morning. At Sir May Lapating Branya, nagasigabong ang K5 News FM sa balay nila gamit ang Bluetooth speaker. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos on the spot. Erlina Tilarma Goles, good morning. Mayong agagid ka K5 Ray, great na mo ng bana ko nga si Noel Goles. Diri sa Telecom Computeran, Barangay Quintin Salas. Nagapamatigid sa K5 News FM Iloilo. Sa aton sini nga mga birthday celebrant, oy, belated happy birthday kay Ma'am Rosvic Branya Talaron.
nga naga-celebrate sa birthday kahapon nga adlaw. Bon Carlo Silguen Sapio, good morning. Sa kay Ma'am Nadeline Sautong, Norma Dana Baldoque, nagapamatigi sa ato sa nga mga pagpangalagad sa mga listeners naton, ka mga solid supporters naton dira sa Miagaw. Kay Sir Wilhelm Tosino, sa kay Ma'am Glory Blanco Sidona Gallo, nagapamatigi kay Sir Alex Sasabo, sa mga taga Miagaw, mga fans club naton dira sa may Pasig City, na nakaplastar naman sa aton sa nga pagpangalagad dira sa may San Enrique Iloilo, sa Sara Iloilo. Nagapamatigi sa aton sa nga pagpangalagad mga listeners naton dira. Salamat gid sa inyo sa nga pagtutok aga pa diri sa K5 News FM Iloilo Foro de los Pueblos program. Sa pangalan sang serbisyo publiko, kaming inyo kinahanglan nalagad ninyo sa kahanginan, kaupod ninyo sa tagsa kaaga. Ako si K5 Ray Espeja Umalay. Ted Aujero Francia Martes, January 7, 2025. It's back to work and back to school. Sa mga estudyante dira, magpaligo na kamo. Manghabon sang DTX Herbal Oil, DTX Beauty Soap, kag para nga ang inyong punggod, whiteheads, blackheads, kag ang hit sa lawas ninyong body odor makuha. Kag magamit gid sang deodorant organic Clinica Deo Fresh. Sa mga nagapamahaw, sa mga nagapamati diri sa K5 News FM Iloilo, magpangapena sang DTX coffee mix kag pre-bio coffee kay Sir Bong Solantoy. Sir Bong Solantoy sa nga tricycad samtang nagabordahe dira sa Barangay Tabuk sa Baharo, syudad sang Iloilo, nagapamati mga kaupo niya dira nga mga tricycle driver sa mga sir, pati al kamo sa init bilong adlaw, namigid nga mayara kamo sang extra nga puwersa, magtumar sang Extend Food Supplement for Men. Tumarman kamo DTX 500 kag D3 Bio parte ang part sa inyo nga kita, bakal kamo dira sa product center sa kilid sang Robinson's Place Haro kay mapuslan gid sa lawas. Invest in your health. Sa mga abroad, OFWs dira nga feeling alone and lonely kay nagaisanon sa sulod sang kwarto, nagapamati diri sa K5 News FM Iloilo, don't worry kay mo ginang kuan kabuhi may ara nga tinion nga you have to sacrifice your time with your family away para nga makakita sang trabaho. Sa mga motorista, sabong nga pamati kamo, basi makibot kamo mag-gas up kamo subong sa gasoline stations, may petroleum price increase. Ang gasolina nagsaka 40 centavos tub 70 centavos kada litro. Ang diesel, ang crudo, nagsaka 75 centavos per liter hasta piso kada litro. Kag ang kerosene, 70 centavos tub 80 centavos per liter. Sa mga constipated, tumarna sang Clinica Spore Biotics. Good morning sa inyo. Oras sa mga K5 alas 7:26 sa aga sa ito sa nga pagpangalagad diri sa K5 News FM Iloilo. Foro de los Pueblos sa program mga ka-K5. Alas 7:26 sa aga, diretso kita sa mga labing talalupang doon naton sa mga balita, mga natipon, mga reports ang aton sa mga unit field reporters sa aton sa nga pagpangalagad. Ang aton sini mga pangulong dinalan ang ginadulong gid sa aton sa Kalawan sa Klinika DTX 500 Food Supplement. Ang suplemento ni Dr. Ramil Itang Uy na saranggid makabulig sa pagtapda sa mga malala nga mga balatian kasubong sang diabetes, hypertension kag maramo pagid nga mga balatian. Ang Klinika DTX 500 ang himo sa ampalaya extract kag di sugar cane extract kokon panit sang tubo nga manggaranon sa antioxidants. Nasaranggid makapagwa sa mga toxins sa aton sining lawas sang Klinika DTX 500 Food Supplement na mabakal sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center kag sa mga malapit ka mga butika sa inyong mga lugar. Ang mga pangulong dinalan, mga balita nga aton na tipon. Anti sina mga ka-K5, yari ng aton sila mga importante nga pahibalo. Ang mga Ilonggo, naka D3 Bio na. Ang mga Akanon, naka D3 Bio ron. Lahat ng Pinoy, mag D3 Bio na. D3 Bio. May virgin coconut oil kag vitamin D3. D3 Bio. May 3-way protection kontra cancer. Kahatag proteksyon, batok sa mga infection tungod sa bakterya kag viruses. Kahatag man sang brain protection kag extra energy. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3.
Company. Bakal na sa mga butika. DTX 500. Kulang sa pagkaon, samputan kang prutas, hindi na magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500. Bastante sang antioxidant. Pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawan ang baratian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pangud gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Oras alas 7:28 sa aga. Foro de los Pueblos. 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 Pueblos. Good morning, Ged. Kay Ma'am Bing sa PSJ. Nagapamatigil sa ato sa nga pagpangalagad, Ma'am Nadeline Shautong. Maribek Pareño Taasan. Sa mga nagapanguna nga mga balita, mga ka-K5, kapin 3.1 million pesos nga nataban ng mga nagpakuno-kuno nga mga pulis sa mga empleyado sa isa ka soda company, mga ka-K5, sa may bahin sang Pilar Capiz. Ang salakyan nga gingamit na recover kapon nga adlaw didto sa may barangay Murumuro, Dingle. Ang salakyan nga gingamit nga getaway vehicle sa mga nagpakuno-kuno nga mga pulis, mga ka-K5 nga nagpatigayon sang checkpoint didto sa barangay Santa Fe, Pilar Capiz. Sa aton sini nga mga ka-K5 sa gintalikdan nga adlaw, ging parahan nila ining salakyan, no, sa aton sini nga mga ka-K5 ko siniin sakay ining mga empleyado, mga kauturan sang isa ka sikat nga soda company ning ginainom nyo bala nga soft drinks, mga ka-K5. Ging po parahan nila, ging papunduhan, kag ginhold up. Nataban diri mga ka-K5 ang 3.1 million pesos. Wala pa malakip ang mga tseke naging pangkuha man sa mga sospek. Karon kay nagpatigayon sang checkpoint galayon ang ining aton mga kapulisan dira sa may Capiz. Sa aton sini nga mga ka-K5 kag na mutika ni una ning salakyan didto sa may Dumaraw, Capiz. Sa aton sini nga mga ka-K5 pormero ginpunduhan pa ni sang mga ginpapundo pa ni sa mga pulis. Kag ginambala ng tag-iya amo na ang nagadrive sang salakyan, na daw ka pamilyar sang imo salakyan, ma'am. Kay may ginapangita lang kami nga salakyan, nga daw amo gid ang itsura sang salakyan mo. Di kahapon, nakita ining salakyan nga nagapundo sa isa ka barangay dira sa may Dingle, Iloilo, mga ka-K5, mo nang sa Murumuro, Dingle, mga kabyanan. Nagti dito na makompirmar nga ang salakyan positibo nga mo ang gigamit sa mga sospek sa pagpalagyo. Karon kay natukiban mga ka-K5 nga ang ining salakyan nga gingamit ginhulam gali. Ginhulam sang bayaw, sang tag-iya, mga ka-K5. Kagti upod ang mga sospek, ging patigayo nila ang ining pagpanghold up, mga kabyanan. To ibaluon tani karon sa aton sini nga mga ka-K5 kay do mataod-taod nato ng mga information kag mga istorya nga nakuha naton na upod ang aton sini nga mga Unit 12 reporters. Do nagagwa sini mga kabyanan base may posibilidad way man aton ginapangunahan ang investigasyon sa mga pulis. Pero sa aton sini nga mga nakuha nga mga impormasyon, mga kauturan, isa sa mga suspect nga nagpatigayon sa sining pagpang-hold up, taga-Balasan. Sa aton sini nga mga ka-K5, isa sa mga nagsakay nga empleyado, mga kauturan, mga ka-K5, sa sining salakyan sa mga empleyado sang soda company. Sa aton sini nga mga ka-K5, daw taga-Balasan man.
Hindi ayhan bala magkilalahay sila mga kakipay sa aton sini nga mga kuturan. Kagamo ang nagatag isa sa mga empleyado ang posible nga tipster sang sining mga nagpangold up mga kabyanan nga bantayin nyo na kami da sa may dalanda kay may bit-bit kami nga mo ni nga balor sang kwarta. Sa aton sini nga mga kakipay inaaton lang na nga kaugalingon nga opinyon mga kabyanan na sa aton sini nga mga nataod-taod kag mga nakuha nga mga impormasyon pero nakadepende na sa investigasyon sang aton nga mga kapulisan. Pamatian ta na karon mga kakipay kung paano natigayon ang pagpangold up nga na kag paano nahulam ining salakyan sa aton sini nga mga kakipay kag amo ang gingamit sa mga sospetsado nga getaway vehicle para makapalagyo matapos sila nga gintaban ang 3.1 million pesos. Ang pamangkot subong may bilin pa wala tong 3 milyones sa aton sini nga mga kakipay. Kung ang check na in cash Oo. Kay posible na kung na report dayon sa bangko, posible nga na lock in na dayon. Pero kung wala, kay balo ka naman damo man sa mga pamaagi. Kag kung sinoto ang nagpa-incash. Oo, sino nagpa-incash. Posible hindi man na sila or gani basi kung mayroon na sila nga daan nga contact bala. Isa man sa pwede ta ma-entertain nga ang gulo is because nga election is upcoming. Basi kung fundraising man isang iba nga mga politiko bala nga may mga guns for hire or mga goons bala nga nakita nila kag na pattern nila ang ini mga biktimang ini kay they're from Balasan tapos Papilar sila nga negosante halin naglabay sila sa Santa Fe Pilar Capes pero ang ilagid nga base is Panay. Sa Panay. Posible nga dugay na siyang na pattern bala nga may dalang dako nga kantidad pero ang isa lang sa mga palamotanon kung that is true nga may tipster sa sulod at nga agin man nga nabala nila nga sa amo ng tiempo may dala nga dako nga kwarta. So ang pamangkot subong na in cash bala gilayon considering at Sunday kag nabalaw ba man dayon nga may rubber incident nga natabo dira sa Santa Fe Pilar Capes. Amrang aton sining ibalaon karon patpaton naton paano natigayon ining pagpang-hold up kag may live interview kita exclusive sa tag-iya mismo sang salakyan. Kaya nagulam si iya sang salakyan bayaw ya nga taga Dumaraw Capiz. Ibalaon tani karon pangalan ni sang bayaw ya tapos ining bayaw sa initial naton nga permission nga nakuha do ka panginwala nga balya way sa makabalo nga mutugling plano sa mga upod ya. Ngagin pasakaya sa ila sini nga salakyan. Pero ang tag-iya gid taga Dingli no? Taga Dingli, muro-muro Dingli. Babayi. Ang iyaba na siman. So siya ang kadalasang salakyan nila na tingala gani siya kay ginpunduhan ni siya sa pagpadumaraw nila kay may pamilya sila dito sa Dumaraw. Natingala siya nga ginpunduhan sa checkpoint kay ginambalan pa siya nga ma'am ramangkot siya no to tani sir. Balya ang imo salakyan ma'am do ka pamilyar dabi do galang gid sa ginapangita namon nga salakyan pero tigipalin man sa dayon kay do galang alang blang pulisaw. Pero kahapon sa padayon nga pag-trace sang sining salakyan hasta nga didto na nakitaan nga nagapundo ka nagaparking sa isa ka ancestral house nila didto sa may muro-muro Dingli sa aton sining nga mga ka-K5 Mirage ni nga sedan sa aton sining nga mga ka-K5 no tapos ining salakyan nga ginasakyan sang mga empleyado sang soft drinks o kung sang soda company do Toyota ni sa aton sini nga mga ka-K5 nga do bansa type no auto araw Innova ni Innova na sa aton sini nga mga ka-K5 pero kay Sergeant Blanc kay Sergeant Pula galing do updated to ya hay upgraded to niya Innova ari do daan na ni sa Innova sa aton sini nga mga ka-K5 ibalaon tani karon na may mga information kita nga nabaton kag nakuha sa aton sini nga mga ka-K5 standby kay ka-K5 ba Kimberly Kaluyo unahon ta si ka-K5 Kim no paano didto nasapuan ang salakyan sa may Dingli kag ano ang mga information nga nakuha nila sa maid-id nila ni nga pagpangusisa kagabi didto mismo sa may barangay Muro-Muro Dingli no sa aton sini nga mga ka-K5 kag karon kuhaon ta ba ng report ni ka-K5 Angel May Ciudad sang K5 News FM Rojas kung paano natigayon nga hold up ining mga sakay nga mga empleyado sang isa ka soda company no sa aton sini nga mga ka-K5
magambal kabi nga soft drinks ang pinakasikat di sa ato na muna na, no? Kung kaysa ginalo ang gid na kung makakita kabalang sa do sexy nga babae ginambal mo, wow, grabe nga lawas ba daw ano ba, daw cola ba na muna siya da mga empleyado. Mamuti kung kaysa hindi manigar ang tawo manumdum bala, iti basi bala inside job na, basi bala kay ang timing bala nga majakpatan mo imuya sa kadamo-damo sang salakyan kay 5-10 na maglabay, majakpatan mo gid mo empleyado sa mga soft drink. Kung kita maglantaw sini kung i-entertain mo ang angle of conspiracy, posible na magkahimbon bala. Iti amo na oras, exact nga oras na ibalon mo imuya nga may karga nga kwarta, may cash, amo na kadako nga kwarta. Oo. So through lie detection test pwede na nga mapropabaliswa bla sa kuwala na sa abilidad na sang mga investigator kung paano nila ma-extract ang key information sa mga biktima nga ini. Although nga subang in fairness sabi sa ila, they remain innocent man. Pero ang kun entertain no bla ang mga posibilidad nga nga ang kuan ginatumod gid dayon sa mga suspitsado nga mo ginang salakyan naw. Iti damo mas naglabay dira considering highway ng barangay Santa Fe, Pilar, Capiz. Ang pamangkot da before ina ang salakyan maglabay, ang mga salakyan nga naglalabay nga ti mo nagpakuno-kuno ni sila nga mga pulis, nagpa-checkpoint sila mo. PDEA or kung sakay pa tapulaw pa ito si DJ kuno, kung ano nga mga pakilala nila ni. Ti kung amo na for the sake of argument, ang pamangkot dira ang mga salakyan to nga iban nga naglabay gipapundo man nanto nila ihan to. Basi ganigin pa labay lang nila to kay gidawlat nila maglabay ang amuni nga salakyan kay idea sila nga amuni nga salakyan ang mapundo da. Kamakadali na karon kay karon nagpapundo kada dapat siya nga ara may checkpoint ka kompleto kada sa kuana sa checkpoint gears. May stoppage sign kada. Ang tapos ara kaya sa mataw nga lugar kagi naka-complete uniform uniforme kani hindi nga ang imo sino uniforme ni ng sports police PE uniform la nila ng blue ni blaw ipidi mo man ay makala sa Army Navy PDE amo gani ang kisa ang ano bla ang tawag ni do medyo kakulangan bla or ano tawag sini do medyo disadvantage sa mga police bala kaya ang mga uniforme sa police ni available ginabaligya lang ko kay sino. Dapat niya may authorization na yan, hindi ka pwede ka bakal mismo sang basta-basta bakal sang mga pulis ni nga mga uniforme ni kung wala sang authorization coming from the Philippine National Police, no? Koy isa ko dislak bakal da ginapatahi Manila mo. No, damo sang pamagi paprintahan nila dati kung kaysa ang mga ordinaryo nga tawo din di man magid tuod nga mabusisi gid nga magambal nga ay do piki ning ilabayo niya do hindi ni siya pulis guruay. Sa aton sini nga mga ka-K5. So hibaloon tani sa report ni ka-K5 Kim, anong mga nakuha nilang information dito kagabi sa may barangay Moro-Moro Dingle kag ano nga mga detalye ang pwede naton nga madiskusyonan dire nga makasiling kita may mga pila ka mga anggulo nga pwede lantaw sang aton sini nga mga pulis. Kay kung ginakonsiderar naton ining tsorya nga basi may tipster kag isa sa mga empleyado sang sining soda company ang kasabwat sa sining mga suspect, ti dapat nga tutukan kag imbestigaran man mga ka-K5 sang kumpanya sa aton sining mga kuturan. Kay in other cases kadamo kita sa mga kasubong man sining mga kaso nga nibaluan naton nga ti ang mga involved mga empleyado man mismo mo sa aton sining mga ka-K5, but then again ginahambal ta gani ginatag nato ni ang thorough investigation sa mga pulis naton. Ang aton nang ginahatagan ng naton sang iban pagid nga mga posibilidad sa aton sini nga mga ka-K5, no? Sa aton sini nga mga kuturan ang posible nga natabo sa sining pagpang-hold up mga ka-K5 sa mga empleyado sang isa ka soda company. Sa aton sini nga mga kuturan ara si ka-K5 Kimberly Caloyo sa aton sining linya, ang aton sining Chief of Reporter. Ka-K5 Kim, please stand by. K5 News FM, Kampiyon Report. Asang ihibalo ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted ang iding tag-iya sang salakyan nga nagamit nagali ang iya sining salakyan no nga ginpahulam niya o kon ginpahulam sa iya nga utod
sa iya nga bana o na banato nga bayaw na sang sining tag iya kaki 5 Ray kaki 5 Ted ang ining salakyan. Baling senaryo kaki 5 Ray kaki 5 Ted. Bali sang Sabado ang utod ni sang tag iya sang salakyan taga Dumaraw. Dito na kapamana sa may Dumaraw. Nagkadto to siya sang Sabado sa ila sining nga balay kay may event dito no sa may Capiz. Kag pagkaaga sang Domingo kaki 5 Ray kaki 5 Ted. Nagbugtaw na siya kag sang gin-check ng salakyan wala na dito sa balay or sa gwa sang balay kung saan siya nagpark kay 5 Ray. According diri sa mga kapulisan naton sang Dingle Municipal Police Station sa nakuha nila nga information, according diri sa tag-iya sang salakyan nga nagamba lang ning utod ya nga babayi nga ginpahulam niya nato sa iya nga bana ang salakyan kay mangumpra ko no sa mga pesticide kay nagapanguma pala no dira sa bakal sa may Barotac Viejo. Kaki 5 Ray, kag kaki 5 Ted. Bali nakabalik na ining salakyan sa may Dumaraw Capiz. Mga pasado las 2 na sang hapon kaki 5 Ray, kaki 5 Ted. Kag dito na yan na gamit. Actually, cleared naman. Wala naman siya may nakitaan dito nga mga pesticides na hakwat yan na o kung napasulod yan na to sang kapanguma bala or nagulam mismo sang salakyan. Kag gingamit yan na pauli sa Dingle kaki 5 Ray, kaki 5 Ted ang ining iya salakyan. Bali, napunduhan ni siya sa checkpoint kaki 5 Ray, kaki 5 Ted. Kay ang mga police, no, may mga information, similar ang salakyan, o galing kay sa mga CCTV footages kaki 5 Ray, kaki 5 Ted, hindi pa klaro ang plate number. That is why, nga daw pangalang-alang man ang atong sinay kapulisan, kag yun padiretso man ang ining tag-iyas ang salakyan. Nga tawag naton nga si alias Pin, 32 years old, no, kaki 5 Ray, kaki 5 Ted. Bali sang pagkabot yun dito sa may Kaki 5 Kim. Yes, kaki 5 Ray. Anyways, na interview naman ni kaki 5 Jobert Lagos ang K5 Pilar. Ang pangalan ni ma'am ni si Christine Custodio. Yes, kaki 5 Ray. Pwede naman ato ng papangalanan kay tigin na interview naman isa ni Sir Jobert Lago kag nagpakilala man sa. Go ahead kaki 5 Kim. So amo na to kaki 5 Ray, ginpunduhan siya to sa checkpoint kay right after nga matabo ining hold up incident, ginpa-alerto diri sang Capiz Police Provincial Office ang mga nagkalain-lain nga mga police stations, ang mga entry kag exit points. Pero tungod man gani no nga hindi pa klaro during that time ang plate number sang sining salakyan, ginpa diretso lang ni anay si Ma'am Christine Custodio nga amo ni ang nagdala during that time sa salakyan pakadtoya sa may Iloilo, particular na sa may Banwa sang Dingle, sa may barangay Moroboro, Dingle, Iloilo. So pagka kahapon sang Lunes nga adlaw, natingala lang ni siya nga may managpadulong dira sa ila sining ancestral house kag ginhambalan siya no nga nagamit na ang iya sining salakyan sa isa ka krimen o kung particularly sa pagpang-hold up dira sa may probinsya sang Capiz kaki 5 Ray, kaki 5 Ted. According diri sa iya nga wala siya nakabalo kay tawag na ang sakay bisang or ang masami niya nga upod kaki 5 Ray, kaki 5 Ted pakadto pabalik or maglagaw-lagaw ang iya nga 2 years old nga bata nga babayi. So according sa iya wala gid siya sang ihibalo kag ang naghulam sinino sang salakyan kadugan pa istorya man ni sang tag-iya sang salakyan sa police no sa hepe sang Pilar Capiz gin panginawala yaman ni or naghambal siya nga wala man siya sang ideya na nagamit na sa krimen o kung pag-hold up ang ining salakyan ni Custodio kaki 5 Ray, kaki 5 Ted. So kagabi nag-ugyon man dito or nag-cooperate man ang aton sining ining biktima o kung ining tag-iya sang salakyan kasi Christine Custodio sa may Pilar Municipal Police Station kag nag-upod man siya dito no nga investigaran no kag nagatuad man sa iya sining mga information nga nabalaan regarding diri sa pagpahulam sa salakyan kag sa background man sang naghulam o kung sang iya nga bayaw. Pero according sa iya wala man kuno sa mga malain nga record ang ining si bayaw niya nga pangalanan nang naton nga si alias Rambo kaki 5 Ray kag according sa iya dira pa man sa gihapon no sa may Dumaraw Capiz ang ining bayaw nga nagulam sang iya salakyan kaki 5 Ray, kaki 5 Ted. So karon bala no ay pamatian naton ang nangin interview sa aton sa K5 News team kay Police Captain Alwan Salmon ang hepe dira sang Dingle Municipal Police Station sang aton sa nga ma-interview. 11:52 AM kagina no so gin report inform kita sang
intel operatives from the neighboring municipality, no, nga ang salakyan na sundan kag diri nagdiretso sa aton area. Okay, so bali din nga barangay, sir? Barangay Moroboro ding Iloilo. Okay, so bali ginhungod ya ginbilin nanda, sir? Ginabandon? Hindi, kay ang owner, ang babae, kundi OFW yaba na, so siya ang gagamit ng salakyan. So sang Saturday dumaraw kapis siya, and then by Sunday morning inulam sang relative niya dito. So ginbalik na lang after the in the afternoon. Okay, so bali isang San Oser na tukibangkid adlaw nga nagbalik ang salakyan dira, sir? I think kahapon sila nagabot diri. Okay, sino ang pangalan, sir, sang tagiyan eh? Well, ang tagiya nag-ayo man kag ang mga names hindi ko pa man ma-disclose, no. It's better guro sa main concern kita sa investigating body, no, katag sa ngalan. Okay. So bali, sir, ang ining salakyan based mo, sir, sa iban nga sa iban nga probinsya, sir, ining confirm ni sir nga gingamit niya sa mga holdupper sa dito sa Capiz? Yes, no, ang for further ano na to, no, ang confirmation kay exact naman ang plate number, no, based sa nakita sa CCTV and then sa investigation na nakandak na. Okay, so bali isang San o ginigani, sir, ginhulam sang relative sa saning babae ni ang salakyan. Sunday morning, sir. Amo man ni sir ang adlaw nga natabo dito ang pagpang-hold up dito sa may Capiz? Yes. Okay. So bali anong matabo ni sir kay diri na recover sa Banwasang Dingli ining getaway vehicle, sir? Yes, no, process na to, no, inform kita sang regional forensic unit na to, no. Hindi nag-conduct sila examination. Hindi na rin naman subong ang Pilar Capiz MPS. So lantaw na to ng salakyan karon kon for ang proper disposition niya. Ginpahulaman, sir, sang babae ning driver. Ano ya himata niya gid mismo niya, sir, or iya sang iyang bana? Ang husband sang iya sister. Okay, bana sang iyang utod nga babae? Yes, so. Okay, sa saning OFW nga utod niya, sir, no? Yes, so. Okay, so bali bayaw ya gid ang babae gid mismo ni sir ang naghulam sang auto? Lalaki. Lalaki, okay. So bali sir bayaw niya gid, sir, no? Gadain niya. Oo. So bali sir ang Solo de los Pueblos. K5 Kim. Yes, K5 Ray, no? Amo na mga information coming from Dingli Municipal Ano pagid ang mga Station. nakuha ta nga mga information sa inyo sini nga pagpangusisa ka K5 Kim kagabi dira sa mga palibot kag sa mga nakuha naton kag mga natipon naton nga mga informations? Yes, K5 Ray, no? Regarding diri sa mga information naton coming from mga confidential nga mga informant ka K5 Ray, ka K5 Ted. Accordingly, ang ining may ara na kita ginalantaw. Actually, may ara kita di subong reference ka K5 Kim. Di naton mag-disclose, hindi namon mapakita sa inyo because nga hindi pa namon gusto nga unahan ang aton nga mga kapulisan. Pero eksklusibo mismo sa K5 News FM Iloilo, mga kabyanan. May mga itsura kita diri mga ka K5 Kim sang mga suspect, no? Anom ni sila tanan nga ginalantaw. Pero ang ari diri sa buong sa aton 5 ka mga itsura nila nga mga nakagi naman ni priso kag may mga kaso naman kag mga wanted nga mga individual ni ka K5 Kim. Ang isa ni ka suspect nga way kita picture amo ning bayaw sang tag-iya sang salakyan ka K5 Kim. So sa 5 ni ka mga suspect may awol, may former police officer dire. May ara ka K5 Ray, dismiss police tungod sa illegal nga droga. Okay. So mo na may ara ka mga information nga may isa nga dismiss police. Ang ginambal naton nga isa ka suspect ka taga-Balasan, amo ni siya ang dismiss police? Ang ginstock ni naton, no, ang pila niya ka mga social media account ka K5 Ray. Ang iya nga asawa do ara na siya sa Balasan nga tinir ka K5 Ray. Okay. Pero way pa makumpirmar kung taga-Balasan man ni siya. According sa information, halin man sa K5 Pilar, dira kay Sir Jobert kagapon, nga according sa ila information,
daw duwa ni ang taga Iloilo kag ang nabilin nga mga suspect taga Capiz. Taga Capiz, duwa taga Iloilo. Yes, ka K5 Ray. Okay. Sige. Bali ang background sa sining police ka K5 Ray, doon nakagi na siya sa operatives, no, sa mga operatiba naton. Okay. That is why may idea man sa bala kung paano magpamalakad sa mga operasyon o kung tawag na mag-trace sa mga dalan do sa ulado yan naman dira ang area dira sa may Capiz, no, kaki 5 Ray kag kaki 5 Ted. Kag tawag na according diri sa aton sila nga police nga posible nagkilalahay o kung according diri sa mga information naton nga nakuha nga posible nagkilalahay ning mga suspect tungod sa illegal drugs kag sa armas. That is why nga nagkilalahay sila or may mga contact sila sa isa kag K5 Ray kag K5 Ted. Okay. Next nga question, ano ni kamatuod ang mga information nga nakuha naton nga isa sa mga empleyado sang sining soda company ang tagabalasan? Paano na siya paano na siya nakasakay dito? Yes, kay 5 Ray, no? Hindi na siya taga-balasan. Nagsakay lang siya dira. Halin sa may balasan, sa anong tawag nila na, do may opisina, dira, no? Ang Depo. soft drinks company. Oo, yes, kay 5 Ray. Oo. So, according diri sa aton sa rin nakuha ng mga information, na do nakihitch or nakisakay lang ni pakadto sa Sigma. Kaya taga Sigma gina siya kay 5 Ray. According sa iya. So nagkadto sa dito sa alin sa depo sang soft drinks sa may balasan. So tapos nakihit siya, nakipasugat sa? Kaya nung naglabay man dito, no, ang ining salakyan, o kung ining kolektor ka kay 5 Ray. Okay, nagabay dito. Wala man ako ubra. Pero proceeding sila tani ito sa din? Dira galibot-libot sila ka kay 5 Ray, kaya nagapang kolekta sila, no. Ang ginkolekta nila ni, natingob ni nga mga kwarta ka kay 5 Ray, mga probably mga 2 to 3 days nila nga collection. Especially sang New Year, bala, no, nagpililingob ang ilang nga mga kolekta kay damo mga orders ka kay 5 Ray. Mamo may idea, ako naka kay 5K, mamo nga akong tiya sang una, may depo sang soft drinks. Oo. Mamo, for example, kung ikaw gadepo ka sang soft drinks, butsilingon, ikaw na ang distributor sang soft drinks sa certain areas, sa mga grocery, sa mga tiyangge, sa mga kalenderya, wide sang may makasulod sinada. Kay 5K, ikaw na da ang supplier, kumbaga. Tapos, ang mga supervisor or ang kung ano man tawag nila da sang kolektor sang kumpanya nga na, makadto na da sa depo kag magkolekta sang imo sining sang ila sining sales. Kay 5 Kim, amo na siya ang proseso dira, no? Sa aton sining mga kaki-5. So probably sakto nang ambal mo, halini sila sa mga gimpang koleksyon nila nga mga kwarta hasta nga nakalabay sila dito sa may balasan kag nakihits ining isa sa mga empleyado kag padulong sila kung tani ni sa may Rojas na, di ni sila padulong tani kaki 5 Kim. Sa Panay kaki 5 Ray, no, dira nang ila suno nga sa Banwa sang Panay. Panay Capiz. Panay Capiz, karoon ta magambal ka Panay Island kita mo. Panay Island, magambal ka Panay Island, Sakop, Antique, Capiz, Iloilo, Kalibo, Aklan. Panay Island, pero sa Capiz may ara iya ginatawag nga Panay nga Banwa. Kaki 5 Kim. Yes, kaki 5 Ray. So dito sila padulong sa Panay. Kaya dito ang ilang main office, kaya dito nila ihatag ng kwarta nga nakolekta nila kaki 5 Ray, kaki 5 Ted. Okay, then after sina bali accordingly amo ning information kung paano sila gin-hold up nga kaki 5 Ray, no, nga tawag na ginparahan sila. Actually kuno ang ina sini nga mga bayo kaki 5 Ray, kaki 5 Ted naka do sports uniform sa police. Kag according dire kaki 5 Jobert man kahapon kano nakamaong man gani nga pants kaki 5 Ray, no. Pero unusual man kay usually abi kung mag-checkpoint wala man ginagamit ya ang police nga sports uniform. Usually mag-checkpoint abi tawag na naka full gear kaki 5 Ray, no, kag mayara gid na signage nga police checkpoint. Siguro probably ang mga biktima nga ni do nagpundo lang man bilang do pag respetar ko gala sila ba na nakapangaman nga ang mga lalaki nga galito nga naka police sports uniform ang mga biktima na sa ila sang hold up kaki 5 Ray, kaki 5 Ted. Well, according sa information doon na do ginhigtan ng ila sining kamot
pero ulihi lang sila na napiringan o kung natabunan mo lang ini sa nga mata, rason nga nakitaan sang mga biktima ang itsura sa mga suspect. Kagin pakitaan sa mga sa Rose Gallery no sa aton sininga kapulisan dira sa may Pilar Capiz. Kag na-identify nila ang mga suspect kay may mga previous naman nga mga cases dira sa area sang Capiz kay K5 Ray. Okay, amo tong hambal nila nga ang duwa taga Iloilo and the rest sang mga suspect taga Capiz. Yes, kay K5 Ray. Okay. Accordingly, may mga information kita nga ang isa sa mga suspect nakaagi trabaho sa sining soft drinks company. That is why nga may idea man siya sa kung paano diri magpangkolekta sang kwarta, So dira ta na matod-taod na kung kaagi sa trabaho, hindi blayhan may kilala sa isa sa mga empleyado sang soft drinks nga sakay dito sa salakyan kay 5 Kim? Yes, kay K5 Ray, posible gid na kag accordingly may mga confidential information nga or may mga confidential informant nga nagambal nga may isa sa mga ginhold up o kung isa sa mga biktima nga nakakilala personal sa mga suspect kay K5 Ray or may kilala sa suspect. So dapat to si Saon na kay 5 Kim, no? Why ba naton ginambal kag gina-judge nga ti kung kilala mo ng tawo ni possibly informant ka na o tipster ka na? Pero ti dapat i-consider na no ina nga mga bagay kay 5 Kim kay mo ginambal naton kung lantawon nato ng mga senaryo kadamo-damo sang salakyan nga pwede nila ma-hold up kay 5 Kim nga naglalabay antes pa maglabay ang ina nga salakyan nga sakay ang mga empleyado sang mga soda company nga na sang soft drinks company nga na kay 5 Kim nga sila gidya ang najakpatan. Kaya kung magpang-hold up ka, isama lang na mo sa pulbi, may napunduhan ka na, may ginhold up ka na kay 5 Kim. No? Hindi na pwede nga pagpang-hold up mo, mambal ka, ay, hold up ni! Ang mga gamit yung, mga kwarta nyo, dadi. Tapos, ay, amulan o sige, pwede na kamuklakat. Pre, maulat na diyan, ay priliwat pre basi may maglabay pa. Hindi mo na pwede nga muna ka kay 5 Kim. Di ba? Sakto gid ka kay 5 Ray. Kaya kung so na ginubra nila, karon kundi dakop sila yon. Kaya siyempre, pahalino nila tugid panguldap nila, langan man nila papunduhon da, kundi matingala da karon mga tawo nga nagpinundo mga salakyan da. Amo gid ka kay 5 Ray, so probably, may information gid ni sila nga may uyat, kadako nga kantidad o kon kwarta ang ining mga biktima tamakon mo cash nila 3.1 million na sobra 3.3 million kag may cheque maning 1 million no so kay medyo old style na bing nila sini nga pagpanukot kay 5 Ray unlike subong sa iban nga mga kumpanya no or sa iban nga mga soft drinks company man dra or iban nga mga offices nga bank to bank or bank transfer kay 5 Ray o kon online nga mga payments kag wala naman na nagalibot-libot para lang magpanukot gid sang physical nga kwarta kay 5 Ray no so amo na leksyon man sa mga amo na nga mga kumpanya nga tun-an ang pila ka mga pamaagi agud hindi na nila ma-experience or hindi nila ma-experience ang pareho sini nga senaryo kay 5 Ray. Sige. Salamat kay 5 Kim. So amo nang mga natipon naton nga mga information coming from Dingle Municipal Police Station kag ang mga tao man dito sa may Barangay Boroboro and of course sa pila naton ka mga confidential informant diri sa K5 News FM Iloilo. Sa liwat ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Oras alas 8 in punto ang interview dabala kay Christine Custodio ang tag-iya sang salakyan nga ginulam sang iya sini bayaw. Anong iya sini nga statement kag anong iya sini nga pahayag matapos kamulamid ining iya sini nga salakyan mga K5 no sa sining pagpanghold up nga way gid sa kay dia sa aton sini nga mga kuturan yaring interview exclusive sang K5 News FM Pilar sa kay Miss Christine Custodio. Bako, sino tumal kaya hindi klaro na taas layo mo. Tapos mo to eging kwan ko nga yung pinauga na mo. Bako daliin, sige hindi siya. Sa mo pananaog ka. Foro de los Pueblos. Oras alas 8:02 sa ato sa mga K5 santo nagapamati kamo. Inom kamo da sang Klinika DTX Coffee Mix. Ipares nyo sa pamahaw nyo. Sa nagapamahaw kamo da.
No, sa aton sining mga kakipay. Pabati na to before aton sining commercial break. Kakipay Paul, na. Go ahead. Mahal kay hindi klaro na taas layo mo. Tapos mo to eging kwan ko. Nga yung pinauga namon, nabako daliin kay hinigi siya. Sa mo pananaog kami, ginantok kinala ko. Hindi ko pa ba lang. Tapos kwan katuan ko kilala ko. Hindi ka pagkabalyan ang ngalan nila. Sa mo to din sugid nila sa kunyang buto na tabo. Nabo ko kita ko kamaan, nabo ko visit ako kaluto. Kagin lisensya man ang kanako, magulamon. Pero ang nag-lisensya sa ako ng magulam, ara man tuway mo sa naghalin. Ara man yan? Ara man sa. Ang maggulang mo? Ha, ang banas ang magulang ko. Amo na sang naglisensya ang magulang kasi nakyan. Dito man sa ila. Sa ila sa Ibato. Sa anong lugar? Ibato. Sa Ibato, man. Anong negosyo? Ang mga utanon, bala? Ang doon may mga farm utanon, mga talong, mga mga kalabasa. Kung ano mo siya after nakuha? Hindi, ginhambalan ko siya kabila ng bako nga baton ako dire. Ginhambalan ko sinang kabila mo. Mama ko, ma'am, pwede ka tawag sila nga kwan. Nga dalon ako sa amo ni bala. Kaya mo to. Dito ka siya? Sino? Sa Ibato? Oo, dito sa ilang lugar. Kaya mo to wala ko yung daan ko sisa kung di nila dalon mo kay syempre nagligad nga daan nag-permit sa tagahulam magkadto ko to nga basta makulit ka lang sa may dumaraw ginapaulam ka ginapaulam din sila kaya syempre okay lang sa ako kautod kuman mo ba nakautod ko kaya ginagamit mo nila sa tanong bala bakal sila ka mga abono hilo amo na ginakargahan nila. Okay. Tuway man kuya, kuwan nga, ang amon agali ang tabo Pag first time lang, kapila ko na sila yung panghulaan. Pero medyo man galing nila. Oo, pero may ginahulaan. Tis do karon lang natabo. Wala na mo na nakibot ikuklinan. Dugay na rin sa lakyan mo? Mga 4 lang kabulan. 4 pa lang kabulan. Okay. Tapos, anong mga tagpilak adlaw ang pinakadugay ang hulamon kag Sa wala, unuras mo lang. Inuras lang? Oo. Okay. Inuras so, mo lang. amo lang itong pinakalawig kahapon or di ganyan adlaw? Hindi ko kisa sir lawig man pero kisa abi ko pero tak na sila mo bakal dito sila bakalabi ka mga hilo. Kaya bali nila wala na da ko no yasta. Maging bakagit pa na sa mga kutong sa ililo may arastak na muna bala. Kaya ba ako mabakal tapos baligyan ko sila doon muna bala. Kaya hambal daw ay man kami na dyan sa Dumaraw to alam nila sa Barotac nesta. Okay. So di kayo magatinir sa ating ligid? Hindi, kisa sa sa San Enrique, kisa sa Dingle. Lakalapit mo lang. Sino ginang sa San Enrique? Ikaw? Ang bana mo. Sa Dingle, sino naman dito ginang istaranyo? Lola ko. Dito ko yung nagdako. Dito ka nagdako. Pero ang pamilya mo Dumaraw? Hindi, dito ko ang pamilya. Ang magulang ko na nakapamana. Pamana sa Dumaraw? Okay. Saan pag-approach sa inyo sa mga gabi, sa mga hapon, sa ating mga kapulisan na mga reaksyon? Pinulbaan, sir Kaya mo na natabo, malakibot ko yung aga pagkadpo sa akong sang kilala ko nga mo na ang tabo. Hindi ko na, wala ko yung kabalo, hindi ko na, tapos mo tayo damo na namakot sa akong kaina. Yung sabat ko man, kung ano ang nabalaan ko, kaya amo man ang lisensya sa akong lamon. Wala mo ko yung nagkuhan nga kung ano-ano. Pero sang gin-inform ko, pinamangkot mo si bayaw mo nga dito mo gilidin sa Dingle Sarakian? Hindi, ako nagdala sa Dingle. Ito nagdala sa Dingle? Nagulay na kami. Gindara mo sa Dingle ito ina? Oo, kag wala mo kung gawak kapot cellphone ko kagina mo, kaya gina-interview rin kagina agagid mo. Oo. Ginbilin ko mo to ganun nakula ako na cellphone, kaya ginbilin ko sa babawin charge ko. Kaya mo to. Okay. So, ano ang istoryanay mo sa imong utod? Hello? Sa bayaw mo? Wala man sa may ginambal kanakon. Ambal na. Pagpamangkot mo kanina, kunin sa nagkagto? Wala sa'yo, gani kalakat. Dito lang sa'yo sa balay, wala sa kalin. Hindi. Ang kagulang niya sa salakyan, hindi ka nagkagto? Sa Sabado? Sang Domingo. Sang Domingo, sang? Sang aga, guro. Kaya mga 8, why dito mo? Sang gabi, sana harap pa to sang Sabado. So Domingo niya sang aga ginala? Sang Domingo. Anong rason niya? Wala man sa may ginambal, hambal hulamon lang. Kaya mo pa lang nga permiya, rason niya. Balik niya, Domingo sang gabi? Hindi hapon man. Basta pagwa ako halin sa... Mga oras ang aga yung ginala? Hindi ko kabalo, kaya pagbugtak mga 8, baka nabugtaw. Mga 8? Oo. Pagbugtak mo 8, why nang sarakyan? Why nang sarakyan? Pero most probably mga earlier pa 6, 7? Why ko kabalo lang, kaya nagbugtaw ko 8 mo. Mga anong oras mo ibalik sa hapon? Ay, hindi na ko sure man, kaya ang pagwa ako mga 2 to 3, ara nang salakyan. Okay. Alright. Sige.
Tesoro de los Pueblos. Nabatian mga ka-K5 ang tagiya mismo sang salakyan, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. Wala ka mamati daw, way magisiguro ya hibalo or idea lang gingamit yo sa krimen. Kay sa pag-interview sa iya, baliswao mo daw ka-consistent man sa iya. Posible nga gintago man blakag ti ambal niya, that was not the first time nga ginhula mo. So daw pirme niya man ginapahulam in good faith man abi nga pamilya niya man lang. Galing kay wala sa kay balo yang may mga hidden yang mga kuan nga tuyo abi ang naghulam. Kakun ng taon mo ang crime scene ng area kuan gali Ano to tabo gani Sabado, Domingo Di Domingo na to? Domingo. Tapos Domingo sang hapon, binalik ko nung salakyan man. Oo. Lagyo na to guro yung mga suspect. Tama. Binalik sa Domingo sang hapon, binalik sa salakyan. Kay Domingo sang hapon, gin-checkpoint pa niya sa Dumaraw mo. Oo. Amo tong time gin-checkpoint sa Dumaraw. Din kahapon, amo na siya na-confirm ang salakyan dito na sa Puan sa Moroboro dingli. Oo. Nagpauli na siya mo kay ti Abiyaya, okay naman. Why gisay kay balo. So that means nga ang dapat sining pusgaon ang iya sining kuan nga bayaw kag kung saan sino mga upo dito. Ang pamangkot lang subong kun inang lakyan may dash camera kun gaandar ina or wala at least makasadugang ina sa pagpasangkat pagit sa investigation sang mga pulis sa Pilar Capiz kag sang Dingle para may balo ang gid konsideration og mga suspitsado kay paagi sini although nga tinagagwa na nga ang leader sa sining grupo dismiss police nga nakahibalo gid sang operation diskarte sa sining mga robbery highway robbery. Ang pamangkot na galing nga naibalo nila nga may unod nga may dako nga kantidad sang kwarta nga dala ang salakyan. But sining kon nga may isa dira sa mga nagasakay nga tipster or may contact sa mga suspitsado. Sa aton sining mga K5 daw mara ang isa sa mga dapat nga lantawon sa aton sining mga kapulisan kita mo to ang balko black na kung ikaw ang imo sining tuyo is pagpang-hold up kag randomly ang imo sining nga tawag ni nga plano ang imo subject na hold upon hindi ka man pwede ka mambal ka specific mo sino kay mo nga may iara ka sang x-ray nga visual x-ray sa imo sini nga mata nga paglantaw mo sang salakyan makita mo dayon kunong unod sang salakyan ay amo ning siya salakyan gold punto kay do manggrano ni ado mo di kwarta sa sulod may 3.1 milyon sa aton sining mga ka-K5 kag malaka lang sa malaka ang isa ka private vehicle nga salakyan nga mambal mo nga may bitbit nga milyones nga ba kinwarta dira sa sulod sang salakyan sa aton sining mga ka-K5 ano na gid na kaswerte nga magpatigayon ka sang pagpang-hold up kag majakpatan mo nga imo sining hold up may aras ang 3.1 milyon nga unod sa sulod nga cash sa aton sining mga ka-K5 no magamo na galita magalik kaswerte ning mga manughold up ni ngayon sa pagpundo nila kag pagpang-hold up sa salakyan na jakpatan nila may 3.1 milyon dayon nga kwarta sa aton sining mga ka-K5 sa imo be pero kung butang tay kon pamisarabil sang safety ang kag security manabi ang nagadala sang cash kag sang cheque dito nila pagibutang diya sa ilada sa sulod butang mo la sa compartment sa likod or taguon mo bala nga mabudlayan nga may time delay bala inaya kon gapaniguro gyud galing kay ti why man guro na kahibalo ang iban nga mga upod sang gasakay nga may nakatimbre na dito. So amo naman darato makita ang abilidad na sang pulis sang Capiz kag sang Iloilo sa pag-usisa kag kun matumbok nila matumod gyud nila ang mga suspitsado kag kun sino gid ang leader sang sini nga grupo kay sabong ma-entertain taman ang thought nga posible kuan man ni para sa fundraising na niya sa kampanya kay nagalapit ng eleksyon. And ang pattern bala nga ang hildapanay nagakalanabo before the election period or election day years back. Ang basta gani maglapit ang eleksyon, either national or local elections, may mga hinuldapanay gid na nagakalanabo. So di ayhan ini kahimuan man sang mga politiko nga may mga ginahuptan nga mga guns for hire or mga guns sindikato para nga maka-raise ang kwarta para manaliya sa ila kugalingon nga kampanya. Kag kung may ara nga mga politiko, sino na nga mga politiko? Sino ila boss? Sino ila boss?
kung makita naton ti kalabanan sa mga suspect taga-kapis. Taga-kapis. Sa aton sining mga K5 kini kaman pwede magkuha sang mga gun siguro kag mga sindikato butang mos grupo mga pangayaw no. Sa aton sining mga K5 if that is for the sake of discussion nga may mga politiko nga involved sa aton sining mga K5 kag ang kon matuod nga ang leader sang grupo ex-police. But silingon nga ang police nga ina is connected or may network sa posible mga bayubo nga politiko nga naghimo sa naya sa mga kalakasan pero siya na Sa aton sining mga K5 ang dapat naton sining usisaon karon sa pagbalik naton standby kamarugangan pagid naton ni mga kabyanan na mga K5 kay gina isa-isa naton ni sa aton sining mga kuturan with the help man sa aton sining mga sister stations sa Kapis no with K5 News FM Pilar, K5 News FM Rojas. Sa pagbalik naton kaon naton ang dugang nga mga detalye sini kag report with K5 Angel May Ciudad sa Rojas City kag ang interview mismo naton eksklusibo sa kay Police Colonel Albert Tapulao ang Capiz Provincial Police Director sang probinsya sang Capiz mga kabyanan sa sining hold up panay nga natabo dira sa aton sining mga K5 do medyo may mga ideya kag do medyo nagkapanumdum na kita nga do dako gid posibilidad nga planado kag ang target mismo sang mga nagpanguldap amo lang gid nga salakyan sa aton sini nga mga K5 kay sa nasiling tana kung ilay estilo pagpanguldap nagpakuno-kuno nga pulis nagpa-checkpoint mga kabyanan no sa aton sini nga mga K5 no pasensya sa terminolohiya pero minango ka na gid imo nga klase sang holdapper sa aton sini nga mga K5 nga magpanguldap ka da random nga salakyan. Paano mo na karon mabalaan kung may kwarta kung wala kun di ko wala kwarta to karon sa aton sini nga mga K5 naguyang ka lang karagosik tiyempo mo kun di padakop-dakop ka lang sa mga pulis. But siningon mga K5 may idea na ang ining mga holdapper kung ano nga salakyan ang target nila. Kag ang ining mga holdapper hindi ni sila mga K5 magplastar kag magpundo dito sa area kung sa diin sila mang-hold up nga mapadugay-dugay sila dito checkpoint. Kay base mamonitor sa mga pulis kag makatimbre ang mga pulis nga mambay sila sino ning kapatigayon sang checkpoint ta? Ano na da nga unit? Ano na da nga police station? Nga may checkpoint kamo dahaw din nali ng order nga sila. Di karo ko magambal bito karon Pilar PNP ti karo nga sir hindi naman po kami nakapag-deploy ng checkpoint Bakit ba nag-checkpoint doon na pulis? Kundi na balahuba itong mga plano sa mga sindikato to sa mga hold-upper to. But silingon, nag-plastar lang sila kaging timing nila nga ang salakyan nga target nila mga K5 malapit na sa area kung sa di nila target to ng pagpang-hold up. But silingon mga kabyanan, may nagapadala sa ila sang impormasyon nga lapit na kami plastar na kamuda sa aton sini nga mga kuturan mga K5. Amo na dira ang ginalantaw naton mga K5 nga mga senaryo. Dugangan ta sa aton sini nga pagbalik diri sa Foro de los Pueblos program. Ang oras alas 8:16 sa aga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Kon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri ma'am open na ang radyo ma'am tunuga gid ma'am i-connect sa amo ni siya ma'am sa connect sa amo kato ma'am ay mamati gid kami ay ma'am nagdaog ako present gamaw mo kami na so nagabanding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio nagaobra diri sa
Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung idira perme. Ang nagakalatabo sa dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ilang nga panlabaho hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa dalanon may point sila nga mabuol kung wherein nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape mga kwarta nga nadagan nila ginatipon na nila ma'am share tayo dito ma'am mga pikita mamahaw kita gabakal sila sa mga pizza so ang K5 ga help man sa amon wherein nga mag broadcast sa isa ka namon sa liwat ako si Sheena May Pagulong Novelonio nagaobra diri sa WBTC hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Aporo de los Pueblos na nananamian na sila kaya kay Sir Rey kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya o po doon magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ilang nga programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1, giguguro nga kuwan sang K5, sang una, Radyo Bandera, sa buong K5, K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay halin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sagaya. Bala nak mga kikaingod na mo na basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya. Nagayuhom, yung ko na bala. Ang bala sa tao, yan lain magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla bisan ng mga kapigado man sang pangaboy pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko lipay na ko na ya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita del Prado. Solid nga taga K5 88.7 kampiyon. We honor the hard work, passion, and skills of every member of K5 News. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are get the party burning. And together, we will give you something that towards to the sky. And let's really fight. The world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open, and you know you can't go back again to the world that you were living in. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga anchors, DJs, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's equal to programs to wear our Where the runaways are running the night. Impossible.
ka K5 daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, bumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Hindi ako ka. Ano? Wala na ba tabos ako na. Luha ko. Sabi ka mga basko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko kanina nakabato na ako na. Tao ka, happy birthday. Sana malala ako na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Oras alas 8:27. Standby ka mo mga ka-K5. May flash report kita gikan sa K5 News FM Rojas City, Capiz. K5 News FM Flash Report. Flash report mga kabyanan live sa may Pilar, Capiz mga ka-K5. Duha sa mga sospek sa pagpang-hold up kag nagtaban sang 3.1 million pesos sa mga empleyado sang isa ka soft drinks company sa gintalikdan nga adlaw mga ka-K5 kung sa diin gingamit nilang getaway vehicle ang ginhulam nga salakyan nga ginapanagiyahan ni Christine Custodio sa Moroboro Dingli, Iloilo mga ka-K5. Nadakpan na ang duha ka mga sospek. Standby ka mo mga ka-K5 na ka-standby sa linya si ka-K5 Angel May Ciudad. Ka-K5 Angel May Ciudad sa report. Go ahead. Nadakpan na ang kapulisan ang duha sa 5 ka mga sospetsado sa pagpang-hold up sa empleyado sa kompanya ng soft drinks sa barangay Santa Pilar, Capiz ang tinatikdan niya Enero 5 sang aga. Ini ka-K5 Ray ang ginkumpirmar sa aton sa personnel sa Capiz Police Provincial Office. So ang ginatumod naton diri nga mga nadakpan nga duha ka sospetsado amo si John Francis Dakilanya, amo ini siya ang ginatudlo nga bayaw. Alias Tintin nga amo ang tag-iya sang Mitsubishi Mirage nga salakyan nga na-cover kahapon sa aga sa barangay Moroboro, Dingli, Iloilo. Dakip dere sa nadakpan at iyang live-in partner nga ginkilala sang PNP sa kay Maria Dakilanyaman. So amo ini ang duha ka mga nagkaladakpan tuno sa Capiz Police Provincial Office nga sa tubong ang ila kustodiya ara sa Pilar PNP. So kakay February apon asubong ang pinaka-latest nga information kaysa hindi padugay mapatawag sang press conference ang Capiz Police Provincial Office para magatag pagid sang dugang nga mga impormasyon kay didto ni kadakpan
ang duha sa barangay Hibato, Dumaraw, Capiz. Kung sa diin man sila nagapauli nga didto man gindala ni alias Tintin ang iya nga salakyan sang Sabado sang adlaw. Kaki-5 Angel, Hibato, Yes. Dumaraw, Capiz, sa spelling sang Hibato ni JIBATO? Yes, Kaki-5 Roger that. Okay. So, abot silingon Kaki-5 Angel, ining si John Francis Daquilania, kaganing si Maria Daquilania, amo ni siyang bayaw ni Christine Custodio. No? Ining na-interview naton kagabi, nga tag-iya sang Mitsubishi Mirage, nga salakyan, nga ginhulam nila, kaging gamit nila, sa pagpanguldap. Yes, Kaki-5 Ray. Si Maria Daquilania, amo ni mismong utod ni Christine? Oo, amo na kaya nga ba sang PNP live-in partner. Live-in partner ni John Francis. Nakasal na sila, Ma'am Angel? Yes, sir. O, si Ted ini. Nga live-in pa ni kiti, isa naman sila kapilyedo? Magasawa? Amo magani ang ako nga na-intriga kay ang buhi isang PNP live-in partner pero pareha sila apelyido na nga duha, so probably kasal na gid ini sila nga base nagisala lang gurong PNP pero dabas kasal na guro kiti gina kun na dugay na ni sila kuno hambal ni sang utod nga si Christine Yes, Kaki-5. So didto sila kagabi may mga information kita nga wala man kuno sila didto nagalin sa balay nila didto lang gid sila Kaki-5 Angel. Amo naman sa mga hambal ni Tintin kay siya datwa wala man ganit duda nga kung diin ginhimo sa kalainan or involved sa pagpangulda pang iya nga salakyan kay nakita niya man ang iya nga bayaw kag iya nga didto sa ilang lugar sa barangay Hibato, Dumaraw, Capiz. Kay ining barangay Hibato kay 5 paglapos ka na pwede ka to kalapos sa San Enrique pakadto sa Murumuro Dingli pwede ka man makakadto sa other way pa San Rafael Iloilo pakadto sa Puson nga norte sang Iloilo kay shortcutan inadata usually sa mga nagapauli halin sa San Rafael o kung Limeriman matapos ikaw sa Batas ng Dumaraw kag pagka pila lang ka kilometros na banwa na dayon niya sang Kwartero ka. Okay, nga sila nga duha gid dayon ang ginadakop kay tidio sa aton sa mga information anom ni sila tanan ano upod si Maria Daquilania ining asawa ni John Francis na-identify sa mga pulis kaupod ni siya sa salakyan now during that time nga nagpanguldap. Sa inisyal na ton ka K5 Ray Subong wala pagid na buyan sang PNP kay hambal nila ihatag nila ang dugang nga mga informasyon sa patawag nila nga press conference hindi lang gid madugay para sa dugang daw nga detalye kung paano nila tanan ini na pang taod-taod hasta nga nalapot kay ang amo to hambal nila 5 kabilog ang ilang nakita inisyal taya nga mga lalaki sa sulod sang salakyan sang time nga na flag down nila sa Banwa it President Rojas Capiz pagkatapos sang insidente. Okay. So, saan sila turnover sa Pilar Capiz? PNP? Mga kaina, mga kaagahon na K5 Ray. Ged na plastar ang initanan nga nadala sila sa Pilar PNP kay kagabi. Sige pa ni ang pagpangusisa kag pagpangita man sa ila hasta nga natigayon nga makuha sila sa mga barangay. May posibilidad ka K5 Angel nga may mga ginpang extract na nga mga information ining mga suspect no base may mga pag-ako na nga hambal sila kay hindi man basta-basta mabitbit nila binagid ining asawa ni ining si Maria Daquilania kay di duway nag-expect ka pati ni siya madala kag madala sa. Yes, exactly. Kay Fabre kay may mga investigasyon na sila pagpalamangkutanon nga ginhimo iya ang kapulisan sa pagpanguna mas ang Provincial Director ng Capiz Police Provincial Office na si Police Colonel Albert Tapulao. Okay. So kay 5 Angel ang iban ni nga mga suspect subong at large pa no? Status kira. Yes, kay Fabre at large pa ang iban. Okay, sige. Mapagwa karon sa statement through press conference si Police Colonel Albert Tapulao ang Capiz Provincial Police Director sa Capiz PNP. Bantayan nato na kay 5 Angel no. Sa mga dugang naton sining information for the recap lang paano gid nila gani patigayon ining pagpanghuldap?
Ang natabo gid ini mga alas 9:55 sang aga sa Barangay Santa Fe, Pilar Capiz. Ang ining barangay K5 Break kag K5 Ted, amo siya ang last barangay sang Pilar Capiz and then Balasan, Iloilo na, which is dira man naghalin ang ining tatlo ka mga sakay sang Innova nga salakyan nga empleyado sa kompanya sang soft distributor sang soft drinks nga halin sila nangolekta sa Banwa sang Banati, Iloilo at nga naglabot sila sa Balasan, Iloilo nga naghapit sa ilang bodega. Along the way, samtang nagapakadto pasulod sa Pilar kay diri sila maagi at makalabot sa Banwa sang Panay, which is ang Banwa sang Panay ara dira man located ang ilang bodega nga mas malapit inaiya sa Rojas City ang Banwa sang Panay. So pag-abot nila sa Barangay Santa Fe, Pilar Capiz, kay primero na dira ang imo nga alagyan for ways ganyan adira ka kay Fibre. Halin ka sa Balasan pagsulod mo gid sa boundary sang Capiz. Asa nga makulabot ka sa ika-second barangay sang Pilar, which amo ina ang San Esteban. Dira na dira ayon malapit sa boundary sang San Esteban sa duha lang kalinyada sang karsada natabo ang pagpapara sang tatlo ka mga sospetsado. Nagdulog ini ang driver nga si alias Jose, bangod ginpaparahan sila kag sa pagpatindiya nga police personnel ang nagpapara sa ila. Bangod nakita niya ang ginasuksok nga may ngalan nga police. Amo nang ginatumod nila nga athletic uniform sang PNP. Pagpalapit sa ila nga salakyan, amo na to nga ginhambalan nga papanuogon ang ilang bintana. Kag that time naghambal, nagapakilala nga CIDG nga may ara sila sang informasyon nga nabaton nga may kontrabando sa sulod sang ila salakyan. Amo nang ginatumod nila nga illegal nga droga. So suno kada Jose, kag sa iya pagiduwa kang kopdanan, naging kulbaan sila kadang sa ilaya inosente nga wala sila sang dala nga illegal nga droga kasi nagpangolekta sila ya sa ginasugo sang ila nga mga boss. So amo to ginbuksan man nila ang tingala na lang nga gintutukan sila sang armas luthang, which is amo ni ang 45 caliber nga armas nga pusil ka kay Fibre. So amo to naghambal na dayon ginpapanaog ang driver, ang papanaog dito ang sa driver nga kilid nga side kag ang passenger. So nagpanaog to dito na ang time nga ginbaklid, ginpatalikod kag ginhigsa sang cable tie kag gintabunan ang ilang nga itsura gamit ang bonnet. Sunod nga ginbutangan pagid sang cable tie ining si Jose kay siya ang nag-drive sang salakyan kag ginpapanaog man kag ginbutang sa likod sang Innova nga didto ginupdan sang isa pagid ka suspect samtang ginatutukan man sang pusil kay ang nagmaniobra niya drive sang ilang nga salakyan ang isa pagid kasospetsado nga amo ang nagpapara sa ila. So, di amo na to nakasakay na sila sa sulod sa salakyan nga kay Fibre kag kay Five Ted. Amo na dira nagakalatabo na ang pagpinamulikay sa mga sospetsado sa ilang nga mga gamit samtang naghambal nga may mga nakatago amo diri nga mga illegal nga droga. That's why kinahanglanon pang bulikaron, pang sikyaron ang unod sang amo nga salakyan. Pero during so sina nga mga hitabo nagapadayon ng ilaya nga dalagan pero masinay lang. Yes, kay Fibre. Why sila nag-ihatag sang gamay nga resistance? So pamangkot tabi nga, ti sir ga kinanglan yung may butangan bonet? Naghapamangkot man sila ka kay Fibre, suno kayo. O galing hindi sila kapadayon, kagamay lang nila nga hulag kag pamangkot, ginapalapit sa ila ang pusil nga ginatutok sa kilid sang ilang nga lawas. Amo to nga nagpaukoy na lang sila kay mamangkot sila. Nga sir nga may dala kami diri nga droga, wala kami sa mga kapareho, sila kay nangolekta lang kami, ginapalapit sa ila naman ang pusil ka kay Fibre kag ginatutok mo na nga that time why gid may managlabay nga mga iban nga salakyan dabe ka kay Five Angel? That time kuno do wala isang may naglabay kay ang ina nga location actually sa pagkadto ginaton kag pagsikyar sa lugar sa ulunhan sila nga portion kay Fibre sa ibabaw elevated nga part may balay nga isa ka bilog. So ginpamangkot naton to si Manang kung may nanotasyahan siya nga hindi magkalaamo or do ka unusual sa iya nga panulukan pag may nakita sabi blue nga mga lalaki nga may pulis nga pangalan. So sa iya wala siya at that time naglakad siya pa Banwa sa Pilar. May isa kita ka minor de edad nga bata nga na interview.
nga wala siya sang may nakita datan kay tinagapadulong siya pasulod sa direksyon pakadto sa banwa sang Pilar, pero sa dira lang man sa gihapon nga barangay nakita niya nga may 3 ka mga lalaki nga nagpanaog sa salakyan nga nakasuksok sang color blue, and then nagbalik naman liwat sulod sa salakyan, and then may iban pa gito siya nga mga salakyan nga ginpang mensionar nga may ara sang color red, may ara sang color green, kag amo na abi ang color gray nga salakyan nga nag-connect man sa ginausisa sa PNP. So hindi lang gali isa ka salakyan ang gingamit, probably. Pero sa uli ka kay 5 Ray, ginkumpirmar sa ato ni Colonel Tapulaw nga wala ko sila kahilabtanan. Ang ato nga mga salakyan doon na tabuan lang nga naglabay upon verification nila sa footage nga nakuha sang CCTV camera kay K5 Ray. Okay. So at that's why nga dira na naglibot gid tanan sa Mitsubishi Mirage nga salakyan nga nakalabot na sa Sunblast. Ang Sunblast sako pinasa gihapon sa Banwa sang Pilar. Dira located ang LTO kag ang high school man sa Barangay Sunblast, Pilar Capiz. Ang iya sina nga distansya halin sa natabuan gid sa pagpapara ang aton nga estimated malapit sa 2 ka kilometro ang kalayuon nga i-travel pa sa salakyan hasta makalabot sa Sunblast. Pag abot sa Sunblast, suno kay Jose, didto ginpundo ang ilang nga salakyan kag nabatyagan na lang nila kay tigitabunan na ini sila sang bonnet kag nakabaklid nga ginbutangan sang cable tie. Dito nabatyagan nila nga nagpanaog na ang 3 ka mga sospetsado kag ginbilin sila sa sulod sang salakyan pero gindala ang yabe sang Innova nga salakyan. So hindi nila magamit kiti wala na sang yabi kag gindala sa mga suspetsado. Amo to nga nagpinangita naman sila sang pamaagi agud to nakakadto sa police station na timingan nga ang isa nila kaupod kay K5 Ray wala na dala ang iya nga cellphone kay do nakatago dito sa iya nga ginasuksok nga pantalon. Amo to ilang nga gingamit nga nag-contact sa ilang nga manager nga babayi nga located sa Banwa sang Panay, Capiz, nga nagpahibalo nga amo na natabo sa ila nga gin-hold up hasta nga nakapanugid sa Pilar Police Station. Kag nakalabot sila sa Pilar Police Station sa Domingo hasta nga naabsa naton didto ang manager kag ang iniya 3 ka mga biktima kag amo na nga nakatigayon kita nga maka-interview sa ila kung paano gid natabo ang pagpasunod ang flow sang insidente hasta nga nakapangayo sila sang bulig ka K5 Ray kag ka K5 Ted. K5 Angel, ang interval sang pagpatigayon sang pagpang-hold up, mga pila kuno ka minutos nagdugay sa basandig sa mga biktima? Doon mga dasig lang minutos lang gid, more than 5 minutes kakitabi kung sakto nga ako nga pagka-recall sa paghambal ni alias Jose sa Kalawigon. Kiti from Santa Fe, Pilar Capiz, nag-travel sila pakadto sa Sunblast kay hindi magisiling nga hinay-hinay ang ilang dalagan. Kaya kung i-travel mo nga kung dati kasi yung mga dalagan, hindi man makalabot 5 minutos. So makabot ikaw sa ikatatlo nga barangay sa Pilar, halin nga sa Banwa, Sambalasan, Iloilo. Ma'am Angel, si Ted ini. Yes. Oo, ang approach sang mga suspect hindi man scandalous bala nga mabalahuba sa palibot, daw discreet lang. Yes, exactly. So nagpapara lang nga daw checkpoint ang drama dan nagpalapit. Ay man nagtayo sa armas. Why lang daw nagpapara lang ginanay, daw nagsinyas lang. Oo, nang daw basic lang ang pagpapara nga i-flag down. Tapos nagpalapit sa driver side ang isa ka lalaki. Amo na dito ang tan nga nagatutok na tikikitaon sa iya nga bintana nga daw simple nga pag tutok sang pusil. Wala na sila ya ka K5 Ted, ka K5 Ray nagambal o nagdeklarang hold up. Ang ilalandriya nga ginambal, PIDG sila, may impormasyon sila nga nabaton nga may ara sang illegal nga droga sa ila nga salakyan. So ang pagpati man sini sa mga biktima, kasi base ihlit-lihiti mo ini sumakooperar kita sa PNP sa checkpoint ka para doong ilaya pamatudaan nga wala sang illegal nga droga sa ilang nga salakyan. Daw kung daw indirect lang nga pagpahog daw shock and obla kay timermas ka na mo. Para hindi lang gid mabalahuba sa palibot. And then dito na kuha na nila yung kuha ng buoto sa mga suspitsa sa mga victim. Yes, kakay Fadta. Do amo na sa ang plaka. Sinong nagauyat sang kwarta kag sang cheque? Sa sulod lang sa ilang nga salakyan. Sa din sa tubar sa likod. Sa
passenger side, sa likod ng driver. Si Rambo, nga ni sino ni si Rambo? Amo ni si John Francis Takilanya? Amo na siguro ka K5 dan lagi ako sigurado kamo nang iyang hayo. K5 Angel, karohon talang tatlo ka mga sakay sa Toyota Innova, no? Mga biktim ta, tatlo lang sila, no? Yes, tatlo sila ang sakay ka K5 Ray. Okay. Sa mga initial ninyo nga interview sa mga pulis naton dira, particular dira sa Pilar kag sa statement sa aton sini nga provincial director, nano ginalantaw nila ang posibilidad nga base may koneksyon ng isa sa mga empleyado sa mga suspect nga sila gid ang najakpatan nga kag na-target nga hold upon? Ang hambal ni Colonel Tapulaw kay K5 Ray, wala nila ginadula kabasi may mga insiders nga naghatag sang impormasyon nga kapareho sina. That's why nga ginapanglantaw nila ang tanan nga mga anggulo nga basi ma-insider nga nagatip na daw na plaster bala ang pattern, ang flow nga muni nga pangolekta ni sila muni nga adlaw, mabalik ni sila diri sila maaging barangay nga banwa kag amo na bi nga bantayan nila or ginplanuhan nila kung paano matigayon kay K5 Ray ang amuya nga pagpang-hold up. Ining salakyan nga ni private owned ini sang isa sa mga biktima o kon iyan isang company owned nga car? Company ka K5 Ray. Company, no? Kay ba mo natingala kita kay wala sang logo sang soft drinks ba mo usually may mga logo na sang soft drinks mo kung company owned nga car? Kay damo na sila sang salakyan daw nga ginagamit pero lain-lain magpangolekta. Natimingan niya nga pagpangolekta sina nila kaya ang iba nga salakyan nga ginagamit nila may ara na sang dashcam. Natabuan man sang sina nga adlaw ang ina nga Innova nga color gray wala na dayon man nakabutang dashcam sa K5 Ray. Do kadaan sang salakyan? Oo, medyo daan na siya. Sa nga manager kaya ang iban di man ko nabi magpangolekta sila. Wala lang balas ang logo ng normal lang man kaya para do hindi man prone sa hold upanay kaya para do ka private lang balaw. Inaman base sa information nga nakuha nato amo na makatingalahan kay wala na logo, hindi mo ma-identify nga iyan ang dako nga kumpanya pero najakpatan gid nga sila ang ginhold up. Yes, na tabuan that's why amo na nga ba sang PNP ginapanglantaw nila or kung basi kung anong mga magwa pag silang investigasyon pero ang wala nila ginadula nga basi ma-insider nga nag-tip ni sa ila that's why nga natabo kag do medyo maturo tawhay natabuan nga wala man sang damo nga naglalabay sa area kag wala sang sa wall do ang ina nga barangay hindi na dira matabo kay K5 Ray nga wala gid sang may mga nag-aalalagi kay tungod alagyan ina siya magpakadto man ikaw ya sa banwa sa nga Pilar. Kamo tayo ginasiling tabla kina ka K5 Angel nga kung ang tuyo sa mga hold upper pagpang hold up lang gid no kag wala sang ini nga specific target nga salakyan without any tipster or insider nga nagakonektar sa ila tanay kung sinotong una labay ito kag sa pamatsagan nila may unod nga ka kwarta ang salakyan hindi tani kon nga ang ining Toyota Innova lang gid ang ila ma hold up pa di ba? Yes, good. Kasi pagkadamo sang salakyan nga nagalabay day. O galing yung timing gid nila nga malapit na ining Innova, Toyota, kaging patigayon ng pagpang-hold up kag pagpag-checkpoint ta grabe do mga pulis sila kay kung naggi-tener sila nga pa-checkpoint na sila, dugay basi kag makalabot to sa Pilar Pinpe nga may mga pulis na nagapag-checkpoint kag i-follow up nila dito sa may provincial police office kag magambal ang provincial police office kado wala man sa mga pang-deploy nga mag-checkpoint ka K5 Angel. Yes, exactly gid ka K5 Ray amo na mga nagluluwa man kag sa paghambal man ni Colonel Tapulaw nga ginplanuhan na kag ginantaw ginsundan ginplastar kung ano gid ang pagpasunod or pattern sang ila man ya sa pagpangolekta sa pila ka mga kabanuhanan sa ila nga ginapang dulungan sang soft drinks sa probinsya sang Iloilo. Ma'am Angel, yes, ang naka-uniforme nga may tataka pulis, isa lang or tanan sila? Tatlo sila daw naka-uniform nga may police, yung athletic uniform sa PNP. Oo, kung ang isa ni matutuod nga ex-police ini siya, posible ang iyaman niya daan nga uniforme, kag ang duha ni pwede kay bakal bisan da Central Market, may arada mo? Oo, ambal ni Colonel Tapulaw mo na isa sa mga problema nila kabisan sa online pwede ma-acquire ang ina athletic uniform. Pero yung panumdok na dala sang PNP ka K5 TED sa publiko nga ang pulis nga lehitimo
ginabawal sa ila magamit ng athletic uniform sa pag-conduct ng checkpoint. So dapat sinadabla usually kuan ganayan ng type A uniform. Yes. Tapos may kuan ganayan may proper signage na yung stop PNP checkpoint, di ba? Kagara sila sa mga mataong nga lugar. May patrol ka sa PNP, may patrol car din. Oo. Yes, K5 K5 Ray ang bugit ina ang ideal nga pag-conduct ng checkpoint. Hindi maganibaw ang kuanda ginluntaran sa insidente highway, no? Pakadto na sa Panay. Oo. Pakadto na pasulod sa Banwa sang Pilar. Papilar na? Oo, pabanwagid. Pero hindi man bawing kay highway, kuan major thoroughfare damo gagi. Yes, kung sa una sila kay 5 race, sa ubos sina may balay, tapos sa ulunhan sina may mga pamalay pagid, then kung sa diin gindulog ang salakyan, sa left side, kung pasulod gid ikaw sa Banwa, sa merkado sang Pilar, located na dara ang LTO nga opisina. Ang street, ang highway, may closed circuit television. Ang iban sa kay 510. Ang iban? Pero ang malapit sa area, wala? Wala. May nakapture nga portion na bisang pagpalagyo na sa mga suspect? Yes, may ara. Pero sa unhan na ayun malapit na sa Banwa, sang Pilar ka kay 510. Dito na nakuha ang ilang footage nga nakuha sa CCTV camera nga ginpainhan sa Rako. Amo to nga nakita ang plate number sang salakyan. Kay 5 Angel doon takaw si mo sini nga report. Salamat gid sa imo sini pagatag sa initial information. Naka-standby dito sa linya si K5 Jobert Lago sa Pilar PNP. Hibalo naton ang pinaka-latest sang updated to kay dito mga suspect subong. Particular na ining mag-asawa nga una na nadakpan sang aton sini nga mga kapulisan ng K5 Angel may syudad. Salamat gid sa imo sining information na K5 Angel. Yes, K5 Ray. Inesi K5 Angel may syudad para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa probinsya sang Capiz. K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Standby kay K5 Jobert Lago, may video ko naging pasa sa imo K5 Paul. Para at least mapakita mo diri sa aton sining live streaming. Gindakop ang bayaw kagang utod ni sang tagiya sang salakyan. Kung ikaw bi pa mangkoton na K5 din may idea gid ning asawa man guro no? Ang asawa ni tikon basikon while ginlipod ang ginila niya sa kay Ma'am Christine Custodio at tagiasang salakyan. Basikon lipod lang isang auto diya sang kagasang bayaw niya. Amo ning hibalon to sa bongkit ko ng information tang alias may isa ka alias Rambo. Sino si Rambo? Kung si Rambo ang hayo abi ni John Francis takilan niya. So kana na siya do confirm na nga information. Ara na si Sir Jobert. Ara ka standby si K5 Jobert Lago. K5 Jobert Lago sa report. Please standby. K5 News FM. Kampiyon report. K5 Jobert, go ahead. Good morning, sir. Sa mga tagpalamati na sa K5 News FM Iloilo. As of this broadcast time, latest update naton dari sa Pilar Police Station ginapatigayon subong ang interrogation sa living partner sang ginaaligar isa sa mga suspect sa ang nagamit sang salakyan nga Mirage hindi nga hold up diri sa bahin sang Banwasang Pilar sa mga tagpalamati naton may isa ka lang sila nga mag-asawa pick up kagabi nag-abot diri sa kung gabi sa Pilar Police Station ining mag-living partner ang isa ka lang nga si alias Nine or si Tintin sa Dingge na nag-iyas ang salakyan. Isa ka lang? K5 kag para sa aton sining mga tagpalamati ang iyang bayaw nga si alias Rambo ari na sulod sang karsel sang Pilar Police Station samtang ang iya sining living partner nga utod ni alias ang iya sa salakyan nga si alias Tintin ari sa investigation room sang Pilar Police Station. Ang nickname niya lang ginapagwa diri naton ka K5 Ray si Manang J si Manang J amo ni ang live-in partner ni Mr. Rambo
mga tagpalamati natin kasi pwede natin na-interview no si K5 Rambo ano oras ka na okay paano naman ang nakagay gamit mo nabasahan pa sa Facebook amo nga nabalaan na tanamon sa mga tapo pero ano tawag mo sa paano na ang nalin kita sa nauna kaya, ang kaya ko muna, kitawagan ko nga ako ay nagambasita sa ako na ulmo niyang salakyan ni Budi, kay mapasara siya sa Domingo. Pagkatapos, Sabado sa hapon, tinawag ako si ang bayaw ko, nga ulmo niyang salakyan. Ang kinulong ya kay pagkaaga ay matututo masaday, may birthday kang ata ako sa balay. Ako na sa tapos, bueno ko diyahe ginulang nila ang sarakyan sang hapo, sang aga. Sige man akong brother mo, sige man akong mawer, sige sa utanon nila. Kaya lang na ang ako nga pagkabalo. Tapos ano lang sa makita mo? Way kami istorya. Ginbol naman lang doon ang salakyan. Nahulam na doon mo. Pasara sila. Ang ako na diya. Tapos ano Domingo sila? Oo, Domingo. Mga basi mga alas 8. So, sir, wala ko diya. Kaya aga pa man ko nag-mawer set mo. So, hindi kasi wala na sa kung eleksyon na ikaw ukol ito. Kaya pinagawa sa sakit? Wala, sir. Wala. Kabalo mo mag-drive. Kabalo mo mag-drive. Kaya kaso, why pa ko lisensya, sir? Pero mapamatod. Mapamatodaan ko kita, sir. Kaya bisan ang tao ko mismo ko nag-obra ko, sir. Ara, bisan pa mang puto nila dito. Pero hindi man sa ano, sir? Pero hindi man ito nag-ulang sa sakit? Oo, pero hindi ko lang, sir. Bakal ko sa mga abono. Halimbawa, bakal ko sa drapailang. Pagpalit sa lakyan, sir. Ano? Pagpalit sa lakyan, sa Domingo. Para sa iwan. Ara ko, sir, pero mawer ko. Mawer ko siguro. May makita na din ba niya? Wala siguro, sir. Kay pag ara naman ang salakyan, tapos dugay, naggulit naman ang ako nga bayaw. Pag saka uman. Ano oras na galit bayaw mo? Kasi sa inyo, di ba may parking ako kaya sa Domingo? Ara ka ba na sa niya? Oo, sir. Anong oras na nagdalhin matapos sa panilaga? Way ko tidiya ako na oras siya nagdalhin ka paghalin sa balay pa pulis din. Way ko tidiya kung ano na sa oras nagdalhin. Way ka tidiya sa balay? Wala na naging siya. So, alapan hindi na umabot sa lapad na da, sir. Ang ako niya, nga tanon. Sa ginbuhat na gabi sa mga kapulisan, palayo sa iba, anong oras ka nila? So, ano ka ba sa mga alas 10, ay dito sila nagkanto sa ako niya tiya. Ginsugat lang ko sa akon magulang. Kagin dala dito kay may mga pulis ko dalo na. Wala man, amo lang tumbalang dalo nila kami dirigit. Okay, sila. Oo. Hindi ka may bibiting ka, ipakisa mo, at paano yun kayo sa mga faktor? Gitod na naman sila, sir. Hindi man ito malagyo. Dito man ito tanda. Wala niya din tala? Wala. Kaya dito lang sila nagkato sa amon. Dito, tapos nabok-suba pang ilay na mga balay. So, wala niyo nagpas mga balay? Why? Dito sa biyan na... Kaya lang yung no? Sa sityo to? Ang bakit na ikaw may ali ka na network sa banwa o sa banwa? Wala to na, sir. Doon nakaagi lang ko yung sir. Itong doon nadalahig ko sa... Away? Hindi, dito sa Pasig. Pasig? Ano kaya Pasig? Sir, ang ganina? Ng pagpatay, sir? Pagtiro? Ang plan nila, sir, Jan Francisco, sir. Jan Francisco. Ay, kung wala to na problema dito sa akon, sir. Pwedeng ako. Sir Jobert, K5 Jobert. Kagbisan mismo, sir, ang mga tao dito, sir. Nagdamo-tabo ko sang time nga to. Gapo bla ko, sir, ka pagunting bla ka, katalong, dahon. K5 Jobert. So, nabigyan mo rin, o kung ano yung matiyak ng Panginoon, wala sa kamakanan sa tatalo, okay, tamat na sa kayo. Wala kaya, sir, dayon ang natabo kay hihina ko kabalo na nga
muna sa ang sitwasyon nga na dala ang salakyan sa Ano ba sa isang mga yung regularity? Subong sir may chances na pero abroad na. Balik naman na sa kanil sir sa abroad. Hindi siya exam police. May siya kayo sa police? Wala. May mga records pa niya? Wala rin siguro sir. Ay doon sang sanola din ng puli. Mga but may duha sa katuig kundi kaya mo na nag-process sa subong nga mabalik naman. Bakit ka mag-upul? Then what? Hindi sir, talaga sa laman. Di ba subak man ang inyong kanila, di ba? Oo. Eh, siyempre, isa-isa na mo, busy man sa sir. Wala kayo niya sa pagkakat paring alma, tumito sa may pasa. Sir Jobert. Basta pagkabalukot. Sir Jobert. Ang tiyan mo? May poultry na siya, sir. May poultry na sa ligat, sir. Pero subong wala na sa ka-load kay daw na guba-guba na kay Pagkaritan. May panahon na kami sa mga master. Dapat kung nadamay ka na ang wala labot, ang unang isa ka na, mulang na nga, tani kung sino man ang nagimo ka to, tani... Ay, kasi langit po lang sir. Ako minsayo. So sa namilit sa inyo pamilya to, ang minsayo mo, makakita mo lang sa tiyak. Sila lalaya sir makasabat kung kay hindi man ko na makasambal kay wala man dapon. Wala ito. Sige mo. Alright. Salamat. Si John Francis Kakifay right now. Sir Jobert, no? Yes. Kay napakamitan ni ga interrupt sa loob ng so ginapanginwala yang away sa sang kailabtanan pero ang salakyan nga Mitsubishi Mirage nga gray nga amo to ang na-identify sa mga pulis nato namo gito nakita sa CCTV si paano yabi panginwala kay amo to ang na-trace kay nakitaan sa CCTV kay 5 Jobert Lago. Yes, so no kasi siya gid naghulam no. Pinagi sa iya nga asawa nga utod sang tag-iya. Tapos why sa kuno lisensya? Why sa lisensya, no? Oo, natingala ko nga si Ma'am Christine nga mo ang tag-iya sang salakyan ginapahulam niya sa bayaw ya. Kaya ginapagamit ng salakyan nga wala lisensya? Ay siguro ay isang LTO between ng Barotac Beho pakadto sa Hibato kay bisan pa kung ikaw tag-iya sang salakyan mabunggo na karon tapos why lisensya ang driver nga nagabitbit sang salakyan mo. Okay lang si mo na? Amo kanit to the extent bago pa ng salakyan 4 pa lang kabulan ka kay 5 rate. 4 kabulan. No? Oo, so kung tanawon mo dako nga naglibog ang ulo ko gulpi lang siya dira nga parte. Nga bali ko natingala ang kahapon nga statement kagabi sa interview nato no ang statement diri nga ang bayaw niya mismo ang nagamit pagbugtaw na wala na ang nasambit nga salangyan at 8 o'clock in the morning. Ang bali ni Ma'am Cristina. Ni Ma'am Tintino. Tapos subong naman niya wala siya kagamit kundi ang pakaisa pagid niya among nagamit kay pero sino nagulam ko no? Ang nagulam is ang iya nga utod ining si Maria Manang J. Na amo ning nga utod ni pero Christine. Sa statement ni Tintin to nga gina-confirm niya nga ang bayaw ya mismo ang nagamit. Yes. Bayaw ya mismo ang nagamit ka kay 5 Ray no. Amo ginang pahayag niya kapila na to. So di naglibot-libot ang salakyan, di na nila gamit. Ang habag uling ng statement is nagkadto sila sa iya nga tiya, ang iya pakaisa kag ang iya tiya nagkadto sa Sara, Iloilo. Lapos sa balik sa balik man sang hapon mga almost 2 o'clock. So sa Sara lang gid sila nagkadto. Yes, Sara lang gid sila nagkadto ka kay 5 Ray. Sige, mabalaman nagapon kung nagasanto statement ya kay kung magambasa nga sa Sara lang siya nagkadto. I-trace ba nagapon sa mga pulis kung makit-an to ang Mitsubishi Mirage nga dala nila sa Sara kag pabalik sa Dumaraw? Yes. Badakop kagid do kay matrace man gyapon kay 5 Ray kun di so sino ang driver that time pakadto sa Sara? Ang iya nga pakaisa. Hindi siya. Why sa kaupod? Why sa kaupod nagpabilin siya kay ara siya sa iya nga plantation sa mga utanon kay 5 Ray. Amula na Sir Jobert si Ted ni. Amula na kapos maghulam sang magpahulam sang salakyan niya di man imo. Hinulam mo na tapos ipaulam mo pagad? Sa pakaisa mo? Sa pakaisa mo. Oo.
amo na ang questionable nga mismo nga itong mga kapulisan. Dili tani delikadesa kag managadsad ka man blangay tinulam ko lang ni sa bayaw ko ti basi anong tabo ni kang bunggo ni karon nako siniyang manabat. Hinpaulam ya lang mula nakapos. Una-una nga daan ang ngalan sa salakyan sa bayaw pa, no? Tapos ang utod amo lang ang nagpahulam sa utod pagid, no? Tapos ang magamit ang bayaw. And then ang bayaw ginpagamit pagid sa pakaisa daw sa side sang babayi, no? Kaki 5 Ray, no? Sa mga tagpalamati naton sa sini nga mga tinion, gina-process gitsubong sa aton mga tapos ng kapulisan kay amat-amat na ni, no? Halin sang kagabi na istorya kag nakuan sang information ang tag-iya, no? Si Tintin. And then subong naman ini mag-asawa mong gina-process ang aton sini nga mga tapos ng kapulisan sa investigation room para balaan gid, no? Kag mapatawag pag ito ang tong pakaisa. Tabok lang ni siya ang Hibato area bi Sir Ted is from Hibato may tabukon ka nga suba, may isa pa gid ka sitio, no, sa Hibato na dira naga-star ang ining pakaisan niya nga nagamit aligasyon nga gingamit ang salakyan pakadto sa Sara upod sang ilang atiya kaki 5. Si Rambo mo ni si John Francis Taquilania aton interview mo. Yes, may sir. statement siya nga he was involved in a murder case in Pasig. Murder case sa Pasig. When was that? Sang sano? Mga 5 years ago. Ano siya? Shooting? Murder? Shooting, sir. Okay. Murder. So ano na why maginako nga is into gun for hire or anything of illegal activity dra Escapes? Wala man kaki 5 Ray kay kaki 5 Ted kay ang iya subong nga statement na sang natabo ato, no, daw may binaisay lang pero sa mga grupo nga pwede naangot siya sa mga illegal activities wala ya ginabiter kaki 5 Ray pero mabalaan nato ni karon, no, sa dalom nga investigasyon sa aton sini makatapos sa kapulisan. Why to sa makasuhan? Why to sa mapriso? Na preso siya pero nakabayad. Naka-bail sila. No, until naka-bail ang inanasambit nga suspitsado nga ini kaki 5 Ray. Sige. Mangayo kami kro picture sir sa nagatalikod na walang suspect para at least sa posting naton. Ang asawa ginakabig nga Sir, ara na sa imo nga messenger. Sige. Ang asawa ginakabig man nga suspect person of interest nga aton nga mga kapulisan. Yes, sir. No? Kay ti siya mismo ang nagpahulam, nagatag sa authority, nga kag naglisensya sa utod nga ini nga si Tintin, nga hulamon ang nasambit niya. So, pero kapanindugan subong si Rambo, ining si Francis Dircanya, niya wala siya involvement ang salakyan, gingamit, pakadto sa Sara, bumalik, pagkahapon, pabalik sa Dumaraw. Amo nang ila sining statement. Well, it's up to the Capiz PNP to investigate it, no? Kung matuod giban ang ginapang wakal kagidahambal ni Rambo nga ni, no, sa aton sini nga mga kaki 5 kay hindi man ni magtudlo basta-basta ang mga pulis naton sang salakyan nga wala sila sang traced up sang kopya sa mga CCTV kay basi mabalik sila bla kaki 5 ba Jobert hindi man muna ka confident ang pulis bagambal nga amo gid nga salakyan kung wala sila sang traces sang CCTV kaki 5 Jobert. Ginsubaybayan halin sa Banati area pakadto sa bahin niya sang Balasan area wherein diri ang ilang ginabutangan sa mga stocks sang soft drinks until such time diri na nila na-monitor sa Balasan area pakadto na Pilar kaki 5 Ray, no, kaki 5 Ted ang nasambit iya nga salakyan nga ini kag pag-abot dito sa ginbayaan, no, sa intro kung din sila nagdeklarar sang checkpoint dito nakitaan ang salakyan sa mga kabataan kag sa mga pumuluyo malapit sa nasambit nga lugar and then nadakop na sa sang CCTV, may plate number man, no? Yes, kagdadakop na sa CCTV sa area wherein naara na ang kung naging papanaog sila, no? Di ba papanaog sila. So dito sila na kitaan, kuha sa CCTV blurred, no, una-una until sa time na kuha pagid sa salakyan nga ini sa bahin niya sang lugar sa President Rojas nga na plug down sila sang aton sini nga mga katapos ang President Rojas sa PNP kaki 5 Ray. Okay, salamat gid kaki 5 Sir Jobert Lago sang K5 USFM Pilar Capiz. Yes, sir.
Okay, halin diri sa K5 News FM Pilar para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kagaliwan ini si Jubert Lago, ang kampiyon nga serbisyo para sa aton sa mga pumuliho. Good morning. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Good morning, Gid, kay Sir John Perotso Sumagaysay sa Perotso Sumagaysay family nagasigabong ang K5 News FM Iloilo 88.7. Happy birthday lang happy listening lang sa Perotso Sumagaysay family. Barangay Paho, Putotan, Iloilo. Greetings from John Perotso Sumagaysay, nagaupod gid sa aton subungaga. Macoy, Florida. Nagapamatigid sa Ronito Sumbong, Ma'am Nim Fatahala. Good morning. And sa kay Sir Aplos Luzanta, John Glenn Gumaltico, good morning. Nagapamatigid Johnny Melendez kay Sir Juan Paulo sang Discover Putotan, Iloilo. Nagapamatigid sa aton sining pagpangalagad kay Sir Cois Gilbert nagapamatigid Pineda, and Ma'am Bing Space J Bing Marikit nagapamatigid sa aton sining pagpangalagad Ma'am Luna Mundido sa may Hong Kong. Muna isa, nagataw-taod na naton sila ang mga information mga kabyanan. Kagdugangan pagdi naton karon sa pila naton sila ka mga public affairs program with 11 BPS. Kopod si K5 Jan Sapyo kag sa pila pagdi naton sila ka mga public affairs program mga K5. So sa background sang suspect mabalaan mo gid nga kabalogid magrason kabalogid magpalibot-libot sang istorya. Pero it's up sa aton sila mga kapulisan para i-verify inang mga statement kag napangbuyan sang sining suspect nga si Rambo sa aton sining mga ka-K5 ukon nauna na naton nga gimpangalanan sa aton sining mga ka-K5 nga si Francis Dakilanya, Francis Dakilanya sa aton sining mga ka-K5. Sila ni nga mag-asawa ang giniimbitaran sang Pilar PNP agod nga magsungka didto kag kuan sang mga nagakaigo nga mga statement mga kabyanan. Ang iban nila ni nga mga kopdanan amo pa ang padayon nga ginusisa kag pangita sa karon sang aton sini nga mga kapulisan mga ka-K5. Alas 9:11 sa aga, hindi blayan sila man responsable sa mga holdapanay hindi sa Iloilo sang gintalikdan to. Posible man na kung pamati among iyang statement ni John Francis Dakilanya without man judging him. Pero amo na ganing manggota, ginulam mo ang auto, ginulam mo na ginpawala mo pagid. Amo nang iya sang kon lang abot sa ingon nga panginwala sa roga sa sang kamot nga way sa sang kayaptanan hindi way sa ilabot ya kundi man niya nagkatong salakyan nga ginatudlo amo ning gamit nga getaway vehicle sa mga suspitsado sa robbery dira sa Pilar Capiz. Wata oras kag tiyempo mga kabyanan sa to sa nga pagpangalagad. Salamat kid sa inyo sa nga pugupod sa Martes nga edisyon sang Foro de los Pueblos program. Magabulos lang impormasyon si Kailawas si Dr. Ramil Itang Uy Isil magpamati sa mga health tips kag health information nga dapat ninyo mahibaluan. Sa pangalan nagdamang sa mugos nga puwersa sang K5 News FM Philippines, kanang inyo lagad ko po din sa tag sa kaaga ako naman si K5 Ray Espeja Umalay. Ted Aujero Francia. Para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5